ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kababayan, iboto natin si Sal Panelo sa Senado. Matalino, matapang at may malasakit. At lubos ang pagmamahal sa bayan. Kung gusto ninyo akong pasalamatan, ipanalo natin si Sal Panelo sa Senado. Kay Sal Panelo, panalo ang Pilipino. Number 50 sa balota. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Untupit sa 13 sa bulan sang Abril 2022. Miyerkules Santo, Banwa. Miyerkules edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national, kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, hindi si Bumbo Daniel Lecciones. Tubdo kita sa takna nga 1:30 sa hapon. Kag sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bumbo reporters, kag subuman sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na naton Banwang, aton matag palamati sa bilog nga Western Visayas, subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong Banwa, makita kababatian kita pagi sa Facebook Live, kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal, no, sa aton nga mga top stories of the day. Sa aton nga balita lokal, ang federasyon sa mga manunudlo nagapalabot man sang ilang pagpakig-unong sa pamilya sang biktima sang shooting incident nga nagluntad dito kagapon sang aga sa Banwa sang Hinubaan. Wala sang record ang nupo nga may mga drug lord nga nagasuporta sa mga kandidato. Kag subuman Provincial Veterinary Office may initial na assessment sa damage sang kasapatan sa probinsya. Kay sa ito naman balita nasyonal, una kita na sa lakat sang panahon, wala na sang signal warning Banwa, bangod nga naghina na ang bagyo. Kaag si 72.20% ang nakapasar sa bar examination. Karon dugay-dugay sa pilang porsyon sa aton nga pagpangalagad pagkatapos sa news center, mangin bisita naton pag sa Zoom interview ang nakapasar sa bar examination nga may aras ang exemplary performance si Kevin Daniel Ramos kag si kag subong man mga kabyanan si Iya o kun Anya Pauline Yulo Yusay, no, mangin kaupon nato na karon. Kabahin mga kabyanan sa nakapasar sa bar examination nga duwan ni silang aton nga bisita pagi sa Zoom interview, ini bangod nga may mga exemplary performance ining duha. May exemplary performance ang nakakuha sang rating 85 to 90%. Kag sa balita international, pila ka mga pasahero na pilasan sa panglutang sa subway station sa New York. So man aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international, ato ni pangalagad karon sa pang Miyerkules Santo nga edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mga kabinan, magkuha kita sa pila ka mga reports sa gikan sa patrol. Ang report mga kabinan, ini may kantanan sa ginapayag sa Negros Occidental Police Provincial Office nga wala sila sa may na-monitor nga mga drug lords nga nagasuporta sa pila ka mga kandidato, sa pila ka mga magapadalagan sa palabuton nga eleksyon. No? May report si Bumbo Carla May Defensor, kag interview mga kabyanan sa information officer
sa Negros Occidental Police Provincial Office. 10 minutos na nabilin, kabagadangan kita sa tagnang alas 12. Nagpulo pa kita, gina, nagpulo pa siplat sa aton, si Haring Adlaw, no? Kagina sa aga, daw na na naton, na experience na naton ang pagsilak sa adlaw, ini patimaan sang pagbiya na sang bagyo diri sa pungsod Pilipinas. Kag maayo man nga ulo init man gawa, inito niya subong kag buwas abi kag sa Biyernes Santo, kay usually pagka Holy Week gatigi-tigi man ang init, subong lang yang imbis nga mag-init inulan, no? So subong daw may ayong na ang lakat sang panahon, kag daw nagpulo pakita na si Haring Adlaw. Ali na sa piyak kalinya ang report Bumbo Carla May Defensor, please come in. Yes, po madam. So wala sang reported no o ko na mga datas nga napangagatay sa ngano po nga mayara sang politisyan nga gina suportahan sa isa ka drug dealer abang po dano kun isang mga drug group. So wala pa ini sila sang mga nabaton nga reports no nga ginasuportahan ng mga politisyan sang isa ka drug group abang bodan kag mayara sang duwa ka mga active no nga mga drug groups ang Negros Occidental, pero bombadan hindi niwahatag kung ano ini nga mga drug groups bangod nga ini confidential ini bombadan no wala ini anay gin na pagwa kung ano ini nga mga drug groups, pero may arasang tuwa ka mga active na mga drug groups ang yari diri sa Negros Occidental. So subong wala pa reported bombadan no, so may manigani so nakapulisutan na sa Abigail Donasco, wala ini sila may nabaton nga report, so may manigani bombadan no, at least pala ang maabot nga eleksyon is mabal na to ning mangin peaceful man bombadan kiti sa subong wala ini sila may nabaton nga mga reported nga may ginasuportaran na politisyan nga gikan sa isa ka drug group bombadan kay giupod ko na lang ni bombadan ang ini ba lang mga voting counting machine bombadan. So ini mag-aabot na ini bombadan no, pero wala wala na nato na ibaluan kung ano gini nga adlaw maabot ini nga VCM bombadan kay ini di confidential man ini nga gamit no para sa maabot nga election. So maga-convoy ang katapo sa nga no po sa mga VCM nga maabot diri sa Negros Occidental bombadan. So obligado kag kinahanglan gid nga mayara sa nga convoy ini nga mga VCM kung mag-abot na diri sa aton nga probinsya bombadan. So bombadan pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Wala pa man nagwa sa aton na may politician na involved or gina-finance siya sa drug dealer as of this moment. Wala pa man gagwa sa listahan na. Actually, na may delisting na natabo. So, 2 active drug groups na lang kita as of this moment. But as far as the ang disclosure niya, ginbawalan kita to disclose by the intelligence community. Kay damo pa man Japon nga series of listing kag delisting na matabo. So they wanted to keep the names muna to keep that names muna sa ilang danay ang mga pangalan. Actually in weeks to come mag-abot na aton mga automated electoral equipments no, and even the ballots. We have talked about that already. Kag may security na kita deployment, and to ensure gid no nga mag-abot siya sa Iyaka City and municipality na storage. So we got that covered already. That is why hindi nila ipa-disclose ang dates kay hindi naton gusto na mapurnada kumbaga ang aton process. Kinahanglan gid, that is the first thing to do. Convoy is to secure the electoral equipments and the ballots as well, because we don't want anyone to come near sa aton mga ballots no, kay base maano ta nga pre-shading. We don't like those things to happen. Madan sa mo no ang payagigan kay Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sa ila sini nga monitoring kag sa pag-convoy ni nila no sa maabot nga mga VCM diri sa Negros Occidental bombadan. Sige, ti amo nang importante nga maayo lang ang monitoring sa aton nga mga kapulisan. Galing sa report bla Bumbo Carla na wala sang may nagasuporta
nga mga drug personalities sa mga kandidato, paano naton masiguro ini kay duhaluson man gani naton ni makilala ang mga drug personality nga mga madalom gid? So far, Bamadan, kay sa ila, sila nga ginakaptan, Bamadan, mayara sang drug groups, Bamadan, no? Kasi dali sila naga-base, Bamadan, sa mga drug groups, no? So wala, hindi sila yung napaton nga report nga may mga drug groups nga nagasuporta sa mga politician, Oh. Bamadan. Kay alang man na kung drug syndicate ka, mapabalo ka gid nga ginsuportahan mo si kung sino da nga nagatag ka sang campaign fund. Pwede man naguro ka tago do pari man kasekrito sa pagbaligya pala sang illegal drugs. Ang ilang nga pag-release ang pundo para sa isa ka kandidato nga magapadalagan Bumbo Carla. Bambadan na muna, Bambadan, no? Pero Bambadan, di at least sa subong way. Basta ang reporting nga sa NUPO nga wala sila sabay na monitor nga among sining aktibidad. Pero hindi nagakulugan nga sigurado na gid 100% nga wala sing may mga drug personality na nagatag man sang campaign fund sa nagapadalagan. Amoged, Bambadan, hindi na to damas siling, no? Nga wala. Pero at least Bambadan, no? Sa NOCO, way pa sila yung sang monitoring. Pero kabay pa Bambadan, hindi nga maabot ng election data ni kabay pa nga mangin peaceful gid Bambadan. Oo, sige. Bambadan na may nag-report sa gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. No, ti amo na ang monitoring, no? Monitoring man niya sa aton mga kapulisan. Nga wala. Pero paribla sa drugs. Drugs gid mismo bla. Nga ti grabe man ang monitoring, grabe man ang kuno si amoni ang mga drug personality, amoni mga drug lord. Ti nagligad ang pila ka mga tuig daw man si may nadakpan nga amoni mga personalidad. Kay kun balaan na sa aton nga mga kapulisan, kung sanday sinoy ng mga drug lord gina, mga drug personalities, ti dapat dugay na nagkaladakpan. Galing kay ti may nagilang na nga may monitoring tuod no? Pero hindi kita ya makapatod 100%. Mahimo man nga posible wala gid. May posibilidad man nga may ara man, no? Hindi naton mapatod. We cannot tell, no? 100% nga wala gid man siya. Pero manaling aton yang panugyan sa aton nga mga butante sa mga pumuluyo nga hindi kita iya magabuto sa isa ka kandidato, sa isa ka nagapadalagan tungod nga nakita naton nga damo sa kwarta, nga nagapangatag sa kwarta, nga nagapamakal sa sang buto. Kung may ginatag gid man na yang nga amount sa tagsa ka sa inyo nga mga butante, kita abi nga mga butante, ti kung ginatag batunan nyo nga mabalaan gina nila kung ginbuto sila kung ay. Kag kung ay balaan nila abi nga wala ginbuto, ano gid abi matabo man. Kadamo naman na nga instansya nga nagliligat nga mga eleksyon nga nagbaton kag way man tugin buto o naghatag ti way man alang-alang nga hantingon gina siya, no? Hantingon gi gamuda ti sala na iya sang isa ka individual, sala na isa sa padlagan naghatag siya kag baton lang kamo yan, pero hindi nagakulugan kay ginbaton yung ginhatag nila, siya ginang butuhon. Butuhan nyo kung sino ang gusto nyo butuhon, sino na pusuan nyo, kag kinalan na usaron tagi ng aton nga utok. Hindi lang yan nga usaron tang aton nga balatyagon sa pagpili isang kandidato, kundi usaron tagi ng aton nga paminsaron. Utok niya kag tagi pusuon ang mag-opdanay kung magpili kita sa kung sino man ang gusto naton nga magpungko sa pwesto. Kay kabudlay na blang hinulsulan ta sa ulihi ang aton nga mga ginimo nga aksyon. Ang ginimo naton nga tikang daw kung nagsala banwa, no, nagsala ang aton nga pagpili kag hindi sila amo ang nagakadapat, ti ulihin na ang paghinulsol kung isa ulihin na mo bisan laro pa na naton paghinulsol kay ara na nagapungko na way na ta si may mahimo. Dapat hindi kita magpadala-dala sa kung ano lang mga mabasahan naton sa putos ang ibos, kung ano lang makita naton sa Facebook, kay kadamo-damo gidya sang mga pakuno-kuno nga ara sa Facebook, kadamo sa mga fake news, kadamo sa mga disinformation, may mga madamo drayang nga mga ginpang bayaran agud lang mag distort, agud lang mag lainon ang kamaturan.
No? Bisan pa ganing kasaysayan ginalain. Tikon na dali kita da magpati basi mahulog kita sa ginatawag nga tugalbong. Okay, balik ko masang tugalbong. Inabalang sang una na sa mga kalasangan, sa mga kabukiran na may buho na ablang dalom. Kagintabunan na sang mga hilamon, nga wala ka kibalo nga buho na dagali. Nga paglapak mo mahulog ka dati, hindi ka na makagwa da sa tugalbong. Ginahimo na para sa pagdakop sa mga baboy talunon. Kung isa, masyado pa na ka sakit ng ginahimo nga tugalbong kay may mga kuwan pa na siya, may mga bangkaw pa na nga nag-inulhot lang may nagahulat na nasimo yung mga matalom nga mga kawayan na. Pagkahulog sa baboy talunon, hindi na makalin. Amo ng tugalbong. Tikon sige kita ka tutok lang, murarat matatasang sige basa sa Facebook kag pagkakita naton sa kung ano naging post dira, patihan taman dayon, amo na mahulog kita sa tugalbong, no? Sang pinakalitis na ni gani nga fake news, isang sining tungkol lang sa paglain sa panahon, may nagpost pa gani sa Facebook nga siya maghalong gid kamo kay ang tiyo ko nagpanuwag sa akon kay abrihan ang dam, para nga hindi magkalalumos tao sa sipalay, ti maapektuhan ang mga suba sa kabangkalan. Ti daw ang iban daw mapati man, ang iban kasi siya din ang dam din nga buksan man daw ay mandisan dako nga dam. Pero kung daw mag-post siya daw siya dugid kapiho. Amo na example mga kabiyanan sa mga fake news nga ara sa Facebook. Nga kung hindi kita kabalo mag-analisar basi sa lang nga kandidato ang aton nga mapilian. Yari ng Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Abril 13, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Para po sa ating ulat panahon, mga pag-ulan at pagbaha, posible pa rin kahit humina na ang dating bagyong Agaton. Samantala mga flood alert naman, nakataas pa rin sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao ayon sa Pag-asa. Ang bilang naman namatay sa Leyte dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton aabot na sa 53. Bayan ng Abuyog umapila ng tulong dahil sa mga pagguho ng lupa. Mahigit 23,000 naman ng mga pamilya ang apektado ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Dulot pa rin ng bagyong Agaton doon naman po sa bahagi ng Soxargen. Ang lokal na pamahalaan po doon ay namigay na rin ng ayuda ayon sa Office of the Civil Defense. Ating alamin ng NCR, ilan pang lugar mananatili sa Alert Level 1 status. Simula yan Abril 16 hanggang 30. Samantala, ang Commission on Elections naman o COMELEC ay magdadagdag ng 5 pang mga polling precincts para sa 2022 overseas absentee voting. Doon naman po sa Hong Kong. Sa ating international news, ang Pangulo ng Ukraine nag-alok na ipalit si pro-Kremlin tycoon na si Viktor Medvedchuk sa mga binihag na Ukrainians ng Russia. Samantala sa ating sports balita, ang CSC gayon din ang Philippine Olympic Committee kumpiyansa sa galing ng mga ipapadalang atleta para sa nalalapit na SEA Games. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pag-asa po ay nagbabala dahil mayroon pa rin mga mararanasan ng mga ulan at pagbaha kahit pa humina na po ang dating bagyong Agaton. Gayun din po yung flood alert ay nakataas na rin sa ilang pa ring bahagi ng Visayas at Mindanao. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Asahan pa rin Bombo Dave, Bombo Jane, itong epekto ng mga paminsan-minsang pagbuhos ng ulan at pagguho ng lupa. Ito ang nabatid kasunod ng inilabas na flood alert pa rin ng Pag-asa sa mga nakalipas na oras. Batay nga dito sa kanilang forecast ay magkakaroon pa rin ng manakanakang buhos ng ulan sa mga susunod na oras at nakikita yan batay dun sa satellite images na inilalabas at makikitang makapal pa rin ang konsentrasyon ng kaulapan dun sa parte ng Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan kasi ay concentrated na kaulapan, hindi yan direkta nanggagaling dun sa bagyong Basyang
At hindi rin naman dahil doon sa bagyong Agaton, dahil humina na ang naturang sama ng panahon. Ngunit ito, Bombo Dave, ay nagtira ng tinatawag nating remnants. Ipapakita natin yung iba pang sirkulasyon nito sapagkat dito sa satellite image na pinalalabas natin sa ating Facebook Live at YouTube Live, Bombo Dave, itong parte na to, hindi na siya yung konsentrasyon ng mga pag-ulan. Pero makikita mo, may mga pula-pula pa. Itong pula kasi conversion ito ng data na nanggagaling sa Doppler radar ng Pag-asa. At nag-i-indicate yan ng makakapal na ulap. At yung masyadong matubig pa, no? Itong mga parte na ito ng ating bansa, yung Caraga Region, Eastern Visayas, pati ng Central Visayas, meron pa rin mga makakapal na kaulapan. Habang yung pinakang sentro ng bagyong Basyang na ngayon ay tinatawag na uli bilang bagyong malakas, sapagkat yun, yung kanyang international name, ay nandun na, palayo. So hinihigop niya unti-unti, ayan, yung sirkulasyon, ito yung wind flow ng naturang bagyo. So hinahatak ng bagyong Basyang yung mga kaulapan na dala ng bagyong dati na Agaton na ngayon ay isang low pressure area. So ine-expect natin improving ang weather dyan sa Central at Western Visayas, pati na sa Eastern Visayas. Pero ang kumbaga, gaganda yung lagay ng panahon, bukas mararanasan natin at mas mababawasan na yung mga naitatalang pagbuhos ng ulan sa iba pang parte ng ating bansa. Kapag lumakas pa ng husto itong paghatak ng naturang bagyo papalayo sa ating bansa. That's a good news, Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis, nabanggit mo nga na bahagyang humina na nga itong dating bagyong Agaton na ito. Pero may mga kababayan tayo, may paalala ba ang Pag-asa sa mga kababayan natin na nananatili pa rin hanggang sa kasalukuyan sa iba't ibang mga evacuation center matapos silang lumikas dahil sa mga pagbaha at pagguho ng lupa? May abiso ba sila, Bombo Dennis, kahit na humina na itong dating bagyo, Bombo Dennis? That's right, Bombo Dave. Pagka ganito, pagkatapos ng isang bagyo, kailangan natin maghintay ng 1 hanggang 2 araw bago may deklara na safe na uli na makabalik yung mga kababayan natin kahit wala ng mga pag-ulan na naitatala, wala ng pagbaha at pagguho ng lupa. So ang kumbaga tinitignan dito, kailangan muna mag-subside yung tubig. Saturated kasi yung lupa, Bombo Dave. Kahit bahagyang ambon-ambon lang o medyo minsan nga walang ulan pero nagkakaroon ng backflooding. Galing naman ito doon sa matataas na level ng kalupaan at umaandar yung tubig papunta doon sa mabababang lugar. Yung tinatawag nating catch basin. So ang Pag-asa, ang sinasabi nila ay kinakailangan maghintay ng 1, 2 hanggang 3 araw bago maideklarang safe na uli na makabalik na dun sa mga lugar na nakapagtala ng gantong pinsala. Pero may mga tinatawag na danger zone talaga. Kumbaga, yung lupa ay nagkatibag-tibag na. Kagaya nung sa report na ating mga istasyon, may nangyayari na mga pagbitak kahit ng kalsada, Bombo Dave, dyan sa Central Visayas. So, yan yung mga idideklara na, ikukurdo na yan, hindi na safe puntahan ng mga tao until such time na ito ay maisaayos ng mga otoridad natin, lalo na yun sa DPWH, para ma-restore ang naturang area, Bombo Dave. Bombo Dennis, nabanggit mo kanina na yung mga remnants nitong dating bagyong Agaton, meron pa rin concentration ng mga kaulapan na posibleng magdulot ng mga pag-ulan. So ibig sabihin ba niyan, Bombo Dennis, na hanggang mamayang hapon ay may inaasahan pa rin tayo ng mga pag-ulan sa ilang piling lugar, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Dave. Kahit nga hanggang dun sa may Quezon Province, Bicol Region, pero pa rin tayong nakikita, makapal pa rin yung ilang kaulapan. Hindi man kalakasan yung mga pag-ulan dyan, pero meron pa rin tayong namamataan na posibilidad ng mga pag-ulan. Lalo na yan sa dakong hapon at gabi, may mga pag-ulan pa rin tayong i-expect dyan. At dito sa may portion ng Visayas at Mindanao, mas malalakas pa ng mga pag-ulan. Pero ang importante dito, Bombo Dave, improving na yung weather. At bukas ay makakapagpatuyo na sila ng kanilang mga
sinampay. Itong mga nabasa nitong panahon ng matindi na tuloy-tuloy na pag-ulan. Halos 2 linggo ng mga pagbuhos ng ulan, Bombo Dave. Oo, sa mga kababayan natin sa kasalukuyan sa mga lugar na apektado pa rin ng nagdaang bagyong Agaton, mag-ingat pa rin kayo. At with that, Bombo Dennis, maraming salamat. Panghuli na lamang, Bombo Dave, may gale force na binababala ang Pag-asa. So itong nasa Eastern Seaboard, ingat-ingat po tayo, lalo na yung mga maglalakbay sa pamamagitan ng karagatan. Ay iba yung pag-iingat ang ating gawin dahil sa gale warning na pinapairal dyan ng Pag-asa DOST. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, kaugnay pa rin po ng pananalasa ng dating bagyong Agaton, 43 na raw po ang bilang ng mga nasawi habang 8 naman ang sugatan dahil sa epekto ng naturang nagdaang bagyo. Ayon po yan sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kaugnay niyan, maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Sumampa na nga sa 43 individuals ang naiulat na nasawi habang 8 ang sugatan dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton. Ito ay batay sa latest situational report na inilabas ng NDRRMC ngayong umaga. Ayon kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, may nadagdagan na 8 katao na naiulat na nasugatan habang 7 ang missing o nawawala. Sinabi ni Timbal, ang 37 na naiulat na fatalities ay mula sa Baybay City sa Leyte, 3 mula sa Negros Oriental, 2 sa Moncayo, Davao de Oro at 1 sa Katiil, Davao Oriental. Dagdag pa ni Timbal, 37 sa mga ito ay biktima ng landslide na naganap sa Baybay, Leyte at kasalukuyang nagpapatuloy pa rin ang search and retrieval operation sa nasabing lugar. Umakyat na rin sa kabuang 580,876 individuals o katumbas ng 327 families ang apektado ng bagyong Agaton mula ito sa 924 barangays sa Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao, Sorsogon, Caraga at Bangsamoro Autonomous Region. Nasa 34,583 katao o 13,788 pamilya ang kasalukuyang nananatili sa 348 evacuation centers. Sa kabuuan, 341 naman kabahayan ang nasira. 322 dito ay partially damaged at 19 ang totally damaged. Nasa 51,000 naman, 51 million mahigit ang halaga namang nasira sa agriculture sector sa Eastern Visayas, Sorsogon at Bangsamoro. Nakapagtala din ang NDRRMC ng 407 flooding incidents, 43 landslide, 6 na flash flood, 3 maritime incidents at pag-apaw ng tubig sa mga ilog. Nasa 50 na mga daanan at 6 na tulay ang hindi pa passable hanggang sa ngayon. Nasa 13 syudad na rin at municipalities ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa bagyong Agaton. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, alamin naman po natin ang bilang ng mga naitalang nasawi doon po sa may Leyte ayon sa talaan naman ng mga lokal na opisyal. Kaugnay pa rin po ng pananalasa ng nagdaang bagyong Agaton sapagkat umaabot na raw po ito ng hanggang 53. Habang yung bayan naman ng Abuyog ay umaapela na rin ng tulong dahil pa rin po sa pagguho ng mga lupa doon. May update ang Bombo Radio Tacloban. Umakyat na sa 53 ang bilang ng mga casualties sa lalawigan ng Leyte dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton na nagdulot ng mga pagbaha at landslides. Aabot sa 48 sa mga ito ang na-recover ng mga bangkay mula sa lungsod ng Baybay at 5 naman sa Abuyog, Leyte. Sa ngayon ay patuloy ang pagpapasaklolo ng mga residente ng Abuyog, Leyte na naapektuhan ng mga pagbaha at landslides mula kahapon dahil sa malakas na ulan. Aabot naman sa 235 ang injured o nasugatan dahil sa naturang mga insidente. Samantala, ayon naman kay Baybay City Mayor Carlos Cari, sa ngayon ay nananatili pa sa mga ospital at evacuation centers ang mga survivors ng landslides sa kanilang lungsod. Posible di umanong matagalan pa ang pananatili ng mga ito sa nasabing mga evacuation centers dahil karamihan sa mga ito ay nawalan na ng tirahan matapos na matabunan ng gumuhong lupa. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang retrieval operation
operasyon sa naturang lungsod at posible pa di umanong madagdagan ang bilang ng mga casualties. Marami naman tumulong, marami ring naghatid ng pagkain. Kailangan lang talaga namin ngayon yung mga folding bed. Ayusin namin yung evacuation centers, no? Hati-hatiin namin para mas maganda yung sitwasyon nila. Kasi magiging long term, medyo ilang buwan pa hanggang makagawa kami ng temporary shelter nila. Ang bahagi na pagpapaniyam ng Bombo Radio Tacloban kay Baybay City Mayor Carlos Cari. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Samantala, higit 23,000 pamilya naman apektado ng baha at landslide dulot pa rin ng bagyong Agaton sa Sorsogon. Ang LGU naman namigay na ng ayuda. May karagdagang pag-uulat ang Bombo Radio Kurunada. Umakyat na sa higit 23,000 na mga pamilya at mga lugar sa bayan ng buong Rehiyon 12 ang apektado sa landslide at pagguho ng lupa at pagbaha na rin na iniwan ng bagyong Agaton. Ito ang inahayag ni Ms. Joreme Valeriano, ang OCD Region 12 Information Officer sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon sa opisyal, nagmula ang nabanggit ng mga pamilya sa probinsya ng North Cotabato, Sarangani Province, General Santos City, South Cotabato at Sultan Kudarat. Bahagi na nabanggit ng mga pamilya ang na-displace at nanatili sa ngayon sa ilang evacuation center, habang iba naman sa kanila ay nasa anak nila sa ibang mga ligtas na area. Sa katunayan, may preventive evacuation na ipinapatupad sa ngayon sa kasagsagan ng pagbuhos ng ulan at pagbaha dito sa Rehiyon 12. Maliban dito, may mga nasirang daan at apektadong mga kabahayan dahil sa pagguho ng lupa. Sa ngayon, nagpapatuloy pang assessment ng Office of the Civil Defense Region 12 o OCD 12 sa kabuang pinsala na naiwan ng kalamidad matapos na bumalik sa normal ang panahon sa nabanggit ng mga lugar. Ngunit sa kabila ng pagbalik ng normal na panahon, nararanasan sa ngayon sa Sorsogon, nagpaalala naman ng OCD 12 na maging vigilante at mapagmatyag sa takbo ng panahon sa buong rehiyon dahil sa time na magulan pa sa aming rehiyon ay posible pa rin makakaranas ng pagbaha at landslide sa buong Rehiyon 12. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Donald, kukumustahin ko lamang yung mga lugar na apektado nitong pagguho ng lupa o yung landslides. Ito ba sa kasalukuyan ay nadadaanan na yung mga kalsada na apektado nito? Mayroon pa rin ba ang mga clearing operations sa mga sandaling ito, Bombo Donald? Yes, Mo Dave, madadaanan na ngayon yung mga lugar na nagkaranas ng landslide at syempre yung pagbaha kasi mga minor lamang yung sitwasyon na naranasan sa iba't ibang lugar. Ayon nga sa OCD 12, Bombo Dave, i-consolidate pa yung kabuang probinsya, kabuang Rehiyon 12 kasi yung ibang mga PDRRMOs at DRRMOs ay hindi pa rin nakakapasubmit ng consolidated na mga reports sa ngayon para ma-assess ng OCD 12 ang kabuang danyo sa agrikultura, kabahayan at pamumuhay ng mga residente sa Rehiyon 12, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Donald Pitogo. Back to you, Bombo Dave. Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14 at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, kaugnay pa rin po ng ating mga update sa pananalasa ng bagyong Agaton. Yung casualty sa mga sa Western Visayas dahil pa rin po sa naturang nagdaang bagyo ay nadagdagan pa. Mahigit 200,000 na mga individual hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga bahay dahil sa mataas na tubig ng baha. Maki-update naman tayo sa report ng Bombo Radio Iloilo. Umaabot na sa higit 200,000 individual sa Western Visayas ang hindi pa rin makabalik sa kanilang mga bahay dahil sa mataas na level ng tubig baha. Ito ay may katumbas na bilang ng pamilya na umaabot sa 62,111 na mga pamilya. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Cindy Ferrer, spokesperson ng Office of Civil Defense o OCD Region 6. Yes. Sinabi nito na umaabot na sa 385 na mga barangay sa riyon ang apektado ng Bagyo Agaton. Ayon kay Ferrer, ang nasabing mga barangay ay nagmula sa Aklan, Capiz, Negros Occidental at Iloilo. Sa ngayon, 10,876 na pamilya ang nananatili sa mga evacuation centers. May naitala na rin na tag-iisang casualty sa Pilar at Mambusaw sa Capiz. Sa Iloilo Province, tig-iisang patay rin ang naitala sa Lemere at Ahoy at 2 naman sa Sara, Iloilo. May isang patay rin sa Suklaran, San Lorenzo, Guimaras. Samantala, suspendido pa rin ang biyahe ng Ceres Bus sa Pasay City at Rojas City. Ngunit balik na sa normal ang biyahe ng bus sa Northern Iloilo at sa may parte ng probinsya ng Antique. Pakinggan natin ang spokesperson ng OCD Region 6 na si Cindy Ferreira. Umabot na po sa 385 na mga barangay ang apektado dito sa may Western Visayas, particularly sa mga probinsya ng Aklan, Antique, Capiz, Iloilo at Negros Occidental. Yung apektadong pamilya po natin ay umabot na sa 62,111 and composed po ito ng 247,818 na mga individual. Kasalukuyan po nasa 10,876 na mga pamilya or 37,486 na mga individual ang nasa evacuation centers pa po natin. And tuloy-tuloy po yung mga tulong na binibigay ng ating mga local government units and also with our Department of Social Welfare and Development. COCD Region 6 spokesperson Cindy Ferrer, Bombo Dave, Bombo Jen. Yes, Bombo Sheena, sa inyong pag-iikot, mayroon pa rin bang ilan sa mga kababayan natin dyan sa may iba't ibang bahagi ng Western Visayas na nananatili pa rin sa kanilang mga tirahan sa kabila ng nararanasang mga pagbaha pa rin? Bombo Sheena. Sa ating obserbasyon, Bombo Dave, wala na kasing mga ilang residente natin, especially here sa Iloilo Province dahil mostly yung mga residente natin nag-sustino sa mga daanan ng mga probinsya at yung iba naman sa mga evacuation center kasi lubog talaga ang kanilang mga bahay sa ilang bayan dito sa Iloilo Province. Okay, with that from your end, Bombo Sheena? Live mula rito sa bayan ng Saraga, Iloilo. Ito si Bombo Sheena Marisuelan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, mga kabombo, yung National Capital Region pati na rin ang iba pang mga lugar sa bansa mananatili sa ilalim ng Alert Level 1 status. Simula po yan April 16 hanggang April 30. May balita si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Dave, sa ngayon sa mga nag-aabang kaugnay sa mga pinakabago na alert level sa bansa, partikular nga dito sa Metro Manila. Ito, at nag-anunsyo ngayon na matili sa alert level 1 status ang Metro Manila simula Abril 16 hanggang sa April 30. Siya na simula sa Sabado. Maliban sa Metro Manila, sa ilalim Okay, balikan natin maya-maya lamang ang linya ni Bombo Raymond. Bombo Kaloy, okay na ba? Okay, go ahead Bombo Raymond. Yes, Bombo Dave. Okay, go ahead.
Okay, so maliban sa Metro Manila ay sa ilalim din sa Alert Level 1 simula April 16 hanggang April 30 ang mga lugar. Kagaya na lamang ng sa Luzon, ang Cordillera Administrative Region, Abra, Apayao, itong Baguio City. Ganon din ang lalawigan ng Mountain Province, Kalinga. Para sa Region 1, ang Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Sa Region 2, ang Batanes, Cagayan, City of Santiago, Isabela at Quirino. Sa Region 3 naman, ang Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Olongapo City, Pampanga, Tarlac at Zambales. Sa Region 4A, ang Batangas, Cavite, Una, Lucena City at Rizal. Sa Region 4B, Marinduque, Puerto Princesa City, Romblon at Oriental Mindoro. Sa Region 5 naman, ang Catanduanes, Naga City, Albay. At sa Visayas naman, kabilang dito sa Alert Level 1 ang Aklan, Bacolod, Capiz, Guimaras at Iloilo City. Sa Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City at Siquijor. At sa Region 8, ang Biliran, Eastern Samar, Ormoc City, Southern Leyte at Tacloban City. Sa Mindanao naman, ang Region 9, kabilang dito ang Zamboanga City, Cagayan de Oro, Camiguin, Bukidnon, Misamis Oriental at Iligan City, Davao City at Caraga. Itong iba pang mga ilam din sa Alert Level 1, simula rin Abril ng Aritaw, Nueva Vizcaya, Basud, Camarines Norte, Anini, Antique, New Lucena at yung lungsod ng Victorias, Negros Occidental, Sevilla, Bohol at yun din sa Sapang Dalaga, Misamis Occidental at ang Region 12, Tantangan, South Cotabato. Ang iba pang mga hindi nabanggit ng mga lugar ay sa ilalim naman sa Alert Level 2. So Bombo Dave, walang pagbabago sa alert level system na ipairal at gaya nga na nabanggit. Okay, oo. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Raymond at Tinaza. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, mas mabilis na umano ang pagtaas ng mga consumer prices sa natitirang 6 na buwan ng taon dahil na rin sa paggalaw ng global prices. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Benjamin Diokno, ang inflation ay posible raw pumalo sa 2 hanggang 4% sa second half dahil sa pagtaas ng oil at non-oil prices at ang tinatawag na positive base effects. Kung maalala, 12 beses nang tumaas ang presyo ng produktong petrolyo sa nakalipas na 14 na linggo. Sinabi ng Department of Energy na ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ay dahil na rin sa digmaang nagaganap sa Ukraine matapos lusubin ng Russia ang naturang bansa. Sa mga sandaling ito mga kabombo at ka-Star Nation, kumustahin naman natin ang lagay ng nasa 9 na pasahero ng tumaob na bangka doon sa bahagi ng Sulu at maki-update tayo sa report ng Star FM Zamboanga. Nailigtas ng tropa ng 4th Marine Brigade ng Joint Task Force Sulu ang 9 na pasahero ng tumaob na bangka sa karagatan ng Barangay Tandubato, Luok, Sulu. Kinilala mga na-rescue pasahero bilang sina Alpi, 28 anyos, Katrina, 21 anyos, Karina, 21 anyos, Sarima, 17 anyos, Junaypa, 15 anyos, Karina, 18 anyos, Annalisa, 16 anyos, Malia, 14 anyos, Sinda, 13 anyos at Monisa, 12 anyos. Batay sa ulat ni Colonel Vincent Mark Anthony Blanco, commander ng 4th Marine Brigade, na agad nilang nirescue ang mga nasabing pasahero matapos makatanggap ng impormasyon mula sa isang concerned fisherman. Ayon pa sa kanya, umanong overloaded ang bangka habang patungo ito sa sitio Taindi, Barangay Canmindus, Luok, Sulu, nang magkaroon ng malakas na alon na naging sanhi upang tumaob ang bangkang sinasakyan ng mga ito. Agad namang dinala ang mga nailigtas na individual sa ospital at sa ngayon ay nasa maayos na kondisyon ang mga ito. Samantala, pinuri naman ni Major General Patrimio ang mga marino dahil sa kanilang agarang pagresponde sa insidente. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Nag-alok si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ipagpalit ang pro-Kremlin tycoon na si Viktor Medvedchuk na inaresto ng Kiev matapos makatakas sa house arrest para sa mga Ukrainians na binihag ng Russia. Si Medvedchuk, 67 anyos, ang personal na kaibigan ng Pangulong Russia na si Vladimir Putin at sinabing pinuno ng Kremlin ay ninong sa kanyang bunsong anak na si Daria. Nauna nang inihayag ng mga otoridad ng Ukraine na nahuli nilang isang kilalang pro-Kremlin tycoon na nakatakas mula sa house arrest pagkatapos ng pananalakay ng Russia. Napagalaman na nag-post ang presidente ng Ukraine ng isang larawan sa online ng isang mukhang magulo na Medvedchuk na nakacuffs ang mga kamay at nakasuot pa ng Ukrainian Army uniform. Magugunitang si Medvedchuk, isa sa pinakamayamang tao sa Ukraine, ay isang napakalaking kontrobersyal na figura na may malapit na kaugnayan niyan sa Moscow. Siya ay nakakulong sa ilalim ng House of Arrest mula noong nakarang taon sa mga kaso yan ng pagtataksil dahil sa mga akusasyon ng pagtatangkang magnanakaw ng mga likas na yaman mula sa Russia-annexed Crimea at ng pagbibigay ng mga lihim ng militar ng Ukrainian sa Moscow. Bombo Sports News. Ang CSC at ang Philippine Olympic Committee naman kumpiyansa sa galing ng mga ipapadalang atleta sa nalalapit na SEA Games. Kaugnay niyan, may panayam ang Star FM Bacolod. Magpapadala ang Philippine Sports Commission or PSC at Philippine Olympic Committee or POC ng malalakas at palabang team sa Vietnam sa napipintong pagdepensa ng bansa sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi sa Mayo. Kumpiyansa rin si PSC Chairman William Butch Ramirez na ibibigay ng mga atleta ang lahat ng kanilang makakaya sa kanilang pakikipagsagupa sa malalakas na kupunan ng mga bansa sa Southeast Asia. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay PSC Commissioner at Vietnam SEA Games Chief de Mission Ramon Fernandez, sinabi niyang nagkaroon man anya ng maraming hamon sa mga atleta gaya ng COVID at pananalasa din ng bagyong Odette. Confident siya sa tapang at galing ng mga ito. Ito mga atleta natin sanay sa hirap ng ensayo, no? Dinagdagan pa ng COVID at bagyo itong mga Visayas, some portion sa Mindanao athletes natin, yung mga surfers natin sa Siargao, yun ang malaking epekto sa kanila. So I'm pretty sure they can live up challenges that we are all facing right now. Ayon naman sa POC, siniguro nila ang ginawang pagpili ng mga atleta ay maayos at lahat ng napili ay palaban at may tsansang makakuha ng gold medal para sa bansa. Mula dito sa 95.9 na Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Mga ulan at pagbaha posible pa rin kahit humina na ang dating bagyong Agaton, samantala flood alert nakataas pa rin sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao ayon sa Pag-asa. Ang bilang naman namatay sa Leyte dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton aabot na sa 53. Bayan ng Abuyog umapila ng tulong dahil sa mga pagguho ng lupa. Mahigit 23,000 naman ang apektado ng pagbaha at landslide na dulot ng bagyong Agaton sa may bahagi ng Soc-Sargen. Ang lokal na pamahalaan namimigay na rin ng ayuda ayon sa OCD. Ang NCR naman, ilan pang lugar mananatili sa Alert Level 1 status simula April 16 hanggang April 30. Samantala, ang Commission on Elections magdadagdag ng 5 pang polling precincts para sa 2022 overseas absentee voting doon sa Hong Kong. At sa ating international news, ang Pangulo ng Ukraine nag-alok na ipalit si pro-Kremlin tycoon na si Viktor Medvedchuk sa mga binihag na Ukrainians ng Russia. Samantala, para naman sa ating sports balita, ang CSC at ang Philippine Olympic Committee kumpiyansa sa galing ng mga ipapadalang atleta sa nalalapit na SEA Games. At live, nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo!
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Saudto, 35 minutos na kaligid sa tagnang alas 12. Bago na ninyo nabateran nga Bumbo News Center para sa ito nga Bumbo Network News. Sa ito nga pagbalik banwa, mangin kaupod naton ang duha ka mga bar passers sa ginapatigayon nga bar examination, no? Kag ini sila ang hindi lamang bar passers, no? Kundi sila ang ginakabig nga mga mayarasang exemplary performance sa ginapatigayon nga bar examination. May-ari sila sang nakakuha sila sang rate mga kabiyanan nga 85 to 90%, no? Ang mga nakakuha sang 85 to 90% passing nga ilang nga rate sa pagkapasar nila, ginakabig nga mayarasang exemplary performance. No, inatanan sa aton nga pagbalik diri sa palatuntunan Bumbuhanay Saudto. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bumbo! Pabalik na magkabanan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 46 minutos ang nakaligad sa taknang alas 12 kag sa dili madugay mangin kaupo na nato ang duha ka mga bar passers si Kevin Daniel Ramos kag subuman si Anya Pauline Yulo Yosay, no? Ang duha ka mga nakapasar with exemplary performance, mga kabyanan, no? May arasang rate nga 85 to 90%. Pero antes sila mga kabyanan ginasit up pa, no? Ilang gasit up pa sila para sa aton nga Zoom interview sa siniyang mga tidion. May arana duhagid sila, no? Arana, no? So mangin ko po na naton diri sa palatuntunan na Bumbuhanay South to si pwede na niyahan matawag naton attorney samtang wala pa nakasumpa, pwede na guro, no? Duha ka mga lawyer, incoming lawyers, si tawgon ko na lang siguro attorney, attorney Kevin Daniel Ramos kag sumuman si Anya Pauline Yulo Yusay. Mga bago nga mga lawyers, welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Oddo. Thank you, Ken. Good afternoon. Okay. Thank you, Ken. Good afternoon, Sir Dan. Sige. Baho ka mga sasubong siguro wala na sang may pinakamalipayon nga tinuga sa kalibutan kundi kamugin nga duha kay wala labot nga nakapasar sa bar with exemplary performance pa, no? Anyway, unahon ko anay si ang akong tukayo, ang tukayo ko daw. Okay na si Kevin Daniel Ramos, no? Siguro daw hindi na ako magpamangkot kung anong nagka-motivate siya nga nag-take up siya sang law kag nakapasar sa bar kay siguro hindi naman malipod sa tanan nga ang iyang amay sini si PA lawyer man si Councilor Atty. Dindo Ramos.
Kevin, sir, ano ang magluwas sa sining hibalo namon nga lawyer giyang imo nga amay? Ano pa gina naka-motivate si imo nga magkuan ka man mangin lawyer ka man sa ulihi? Good afternoon, Liwat Sir Dan. Actually, nag-enroll sa law school, may entrance interview kami with our dean. Ginmangkot ko sa dean niya, gusto ko mag-skwela sa law school. Ang akon sabat is I want to be of use to our society. Na wala makabulig ka man sa imo nga community and other guro Sir Dan, mga incidental lang na yung mga kung maka-income ka man gyud, mga incidental lang na so mo ang maka-serve ka sa imo nga community. Aha. Okay, may ara ka gid sang imo iyang nga pinagkukunan no sa imo iyang nga motivasyon man gali kung nga gusto mo mangin lawyer. Kadto nato na bisi anya Pauline Yulo Yusay. Kung magsiling ka Yulo, abi daw may ara man sang lawyer nga bala naton si Attorney Dino Yulo. No, parinti ni guro ni Pauline no, si Attorney Dino Yulo. Sa imo naman Ma'am Anya, ano ang nag-motivate sa imo nga nag-take up ka sa law kag sa subong isa na ka lawyer, ma'am? Ang nag-motivate gid sa akon kay halin sa una childhood dream ko gid ni since grade 3 kuya nagambal ako sa self kung ma-lawyer ko. So amo na siya. Then gin gusto ko gid be. So amo gid ang nag-motivate sa akon kay pag gusto mo dapat ya makuha mo gid ma-reach mo gid dapat imo goal. Aha. Wala sing may nag-influensya sa imo nga parang magpursu ka sa siniya nga karer? Wala man kay sa parents ko kung ano man lang ang ila ang gusto namon nga field, hindi man sila nga do mambal gid nga dira ka gid ha amo ginikwan wala man. So akon personal choice gid siya. Personal choice. Oo. Okay, sige. Kag sa information nga nabaton ko, ma'am, magluwas siyang nga exemplary performance ka. Duha ka mo din ni Kevin mo. Ang imo gali nga pwede ko naman siguro iambal ni no kido balaan naman siguro sa tanan. Ang imo nga boyfriend amo tong nag-bartap nutser sa nagligad si Mark Simondo, ma'am. Yes. Siguro amo ni siguro nakapa-challenge pag mo no nga tinguhaan mo man nga madala man sa top 10 siguro no. Oy, na-pressure man gid ko kay after to niya pag pasar niya dapat na din pagpasar niya that time second year ko sang law school. Oo. Damo din kahambal nga ikaw man dason ti dugay sa kadamo nang nagambal duga ka pressure nako. Okay. So, amo gina no, kasami nga nagakatabo basta gani nga may ara sa nagaduso bla sa imo kag nagaserbi man imong inspirasyon, makabuli gina sa dako no. Do na batyagan mo gina, ma'am? Oh. Okay, sige balikan nato na si Kevin Daniel Ramos, no. Ti magluwas siya nga imong father is a lawyer. Kag ikaw yung may ara ka man personal motivation kung nga gusto mo yang mangin isa man ka lawyer sa ulihi. Mr. Kevin kun attorney Kevin Ramos. Ano ang imong nga feelings ang nabalaan mo kagapon nga isa ka sa nakapasar kag hindi lang basta nakapasar. Nadala ka sa mga listahan sang mayara sang exemplary performance, sir. Actually sir though wala pa gani mayo kasi in sa concern nga muna na pasar ko ng bar exam. Kag gagapon, gina-turn off ko ako ng internet para hindi ko bala mabalance. Kaya nakulbaan ko. So, ang father ko pa ang nag-inform sa akon. Nga muna nakapasar. So, happy ko sa nakapasar. Siyempre, amo muna naton goal mo nga maging lawyer. Kita or mapas ang bar exam. Kag do ka reward, sir. Kaya muna nabilong pa kita sa exemplary. So, God is good, good sir. Do blessing, guro. Aha. Ano ang reaksyon ni Councilor Dindo Ramos ang may balaan nga mo ni ang imo nga naging performance? Feeling ko, Sir Dan, na mas lipay pa siya kaysa sa akin, sir. Mas lipay pa sa imo. Daw pa matyagan kung guro makasiling siya nga baw amo niya nga performance siya daw nalapawan ang amay haw. Base, sir. Ito balikan naman natin si Attorney Anya Yulo, no?
Attorney Yulo, kay balo ko nga may mga lawyer gid man nga mga Yulo, Yusay, no? Yulo ang middle name. No, may mga Yulo gid man nga lawyer. Pero sa imo pamilya, direct family mo mga parents mo or mga grandparents mo, wala sang lawyer? Ako pa lang. Wala gid, ikaw pa lang. Oo. Okay, ikaw pala nangin lawyer. So ano man ang reaction sa imong nga parents, no? Sang naibalawan kag gapon nga nakapasar ka kag indeed isa ka na ka lawyer. Well, very happy gid sila for me. Kaya nakita man nila ang akon nga struggle mo. Hindi man hapos, grabe man akon ginagyan. Oo. And ang ini nga achievement inamon as a family. Hindi lang sa akon. So, happy man ko nga napahappy ko man sila. Na through this na naging proud man sila sa akon. Okay, kapila ka sa inyo nga mag-utod, ma'am? Tatlo kami, so middle child ko. Okay. Ika-asarakit sa tunga-tunga gali, no? So bali, subong ano ang imong pagkatapos nga ibaluan mo nga nakapasar ka kag taking na lang ang kulang parang lubos-lubos na gid nga mangin isa ka attorney Anya Pauline Yulo Yusay. Ano ang imong future plans, no? Pagkatapos ini nga nag-sink in na ni siguro subong nga lawyer ka na gid. Ano imong future plan? As of now, wala pa gid ko sang concrete gid nga plan nga masulod ko di nga mamo na kay hindi mo ko kahambal kung diin gid ko mas specialized nga field kay later on dira ko ni magkungga the practice na po dira ko na mabalaan kung ano gid pala ang akong strength na field. So later on ko na mabalaan. For now, nang open lang gid ko anay sa tanan whether ma private practice ko or for a public position. Basta ang sure ko lang nga once mag-start na ko work as a lawyer, I'll bring out my best gid. Ang eskwela ka pa, ma'am, ano ang sa imo abi sa din ka mas nanamian nga field sa nga lawyering sa criminal law, sa labor or commercial? Ang favorite ko gid sang una was civil law, labor, nanamian man ko tax, and remedial law. Okay. Pero sa subong hindi ka pa makambal kay hindi ka pa makambal kung sa din gila nga field ang gusto mo yang masteron kay tungod nga way pa man ang aktual, no? Way pa man ang aktual nga pag-practice, no? Okay, sige, balikan ta naman si Attorney Ramos, si Tocayo. Sir, ano man yang imo yang future plan matapos nga subong isa ka na ka-lawyer? Actually, sir, gapon, sang nabalaan ni Papa nga nakabasar na ko, naka-mention na siya sa Ramos and Ramos Law Firm. So, most probably, guro sir, tiyan mo na maupod kay Papa, but I'm keeping my options open man, kasi niyan man ni Papa. Basi man sa public service man, sir, if ever, mag-aan chance ng... So, di ba daw nakagi ka man SK chairman sa una? Yes sir, sa amon barangay kag sa as SK Federation President sa Bacolod. SK Federation President. So may posibilidad nga base alams na ang imong nga future. Anyway, ang law firm sang imong amay siya lang na isa, no? Why siya sang ka-share? Yes, sir Dan, siya lang isa. Siya lang isa kay ang namin isa iyang law firm kay CPA lawyer ang imo yang amay. So buting ngayon nga sa future daw na istoryahan na dayon nga maupod kasi iyang law firm nga mangin isa anak ka Ramos Ramos law firm. Bali wala man siya nasuryan, Sir Dan, naka-mention na sa gapon nga daw mo na Ramos and Ramos. Okay, pero daw man na siguro ang madangtan. How about sa kay Attorney Yusay? Ma'am, kaya nakita ko sa ibong mga mata subong ang tuman nga kalipay. Samtang nga live ka diri nga makita sa Facebook Live sa nga Bumbo Radio Bacolod. Ti ano ang matabo sini kwan kanay makipag-associate kanay sa iban nga mga lawyers nga may ara na law office or mapatindog ka nga din dayon sa imong opisina? For now, ma-associate ko kay di man si nga kwan nga nag-exemplary ko sagad na ko dayon sa practice.
back naman yun dapat from sa step 1. Ah. Ano naman yun, amo naman ang ipreparahan na mo, tapos na niya may tapos ng law school, attorneys na kami, pero tilain naman na siya kung mag-practice na. So namin, yun nga, may matrain na niya sa akon, nga mentor, para nga maging mayuman kong nga lawyer. Okay. So medyo medyo personal, no? Personal nga baga, nga pamangkot. Medyo ang imo nga boyfriend abi is daw nak ahead siya sa imo by pila ka years na gani nga nangin lawyer. Ahead siya for almost 4 years. 4 years na. So wala sang offer da sa imo kagahapon pa lang masinga maupod ka lang sa akon nga law office. May ara. May ara na. So alams na no kung sa diin ka nga law office matupa. Halimbawa ma'am, no, ibutang tabi no, in the near future, basi mangin ka mo naging malano kag mag-asaway ka mo, pareho ka mo nga mga lawyer. Lawyer ang imong nga bana, lawyer ka man. Abi kun matabo abi nga may isa ka kaso nga pagauyatan nga siya ang sa piyak sa siya ang defense lawyer kag ikaw naman ang sa piyak ka side nga sa prosecuting lawyer, ano ang matabo ayan sini ma'am? Storyahan na namon kung first of all mga kontrahan na kami sa courtroom. Budlay no kung pare ko mong lawyer no. Ka kontrahan ka mo si sa kaso. Storyahan na namon kung willing siya nga magkontrahan na kami sa courtroom. Anyway, sige, congratulations sa liwat. Daway na magiging ko siguro sa may pamangkot na lastly, ang imo nga mensahe, Attorney Yusay, sa imo nga mga ginikanan, sa imo nga mga friends, kag sa tanan nga nangin kabahin, sa imo nga success. First, I'd like to thank ako nga si God and then akong parents for supporting me. Tapos, ang ako nga mga friends nga ga-pray for me. Ako man nga bar body nga si Tracy Nombres nga denay kami sa amon sa law school kag sa pag-review. Tapos ang mga classmates ko man, akon professors, akon friends nga support man sa akon during sang review, gapadala sila food, si Ninya, and then overall thank you gid sa tanan nga nag-pray for me. Okay. Sige. Attorney Ramos, sir, ang imo nga mensahe abi sa imo nga pamilya, mga abyan kag mangin kabahin, nangin kabahin sa imo nga kung ano ang imo na achieve subong nga sir. Amuna sir nang same man ka attorney anya nga gapasalamat ito kay Lord God kay kabalo ka sir nga miskal ano mo katuon sa bar exam may possibility siya kon nga ma-fail ka. So muna blessings kini sa akon niya father, mother, sa mga lola ko, tita ko for the guidance, prayers. Sa wife ko sir kag sa akon niya baby, nga every night ga-pray gina siya nga makapasar ko sa bar exam. Tapos sa akon may mga friends man nga ga-pray kag support sa akon. Kay sila man sa mga friends ko man sa amon sa law school, sila man galingaw sa akon during review kay amo na siya time sir nga very boring gid mo. Tuon ka lang nga tuon. Do libro lang ang sabangan mo. So thankful kami sa mga friends namon nga mastorya namon to keep our sanity la sir. Na sir, thank you again. Okay, sige. Sa liwat, congratulations sa inyong adwa, Attorney Anya Pauline Yulo Yusay and Attorney Kevin Daniel Ramos. Congratulations sa inyong adwa. Kagabay pa nga mas sa palabuton, madamo kamo nga mga mabuligan sa pagpangita sa hustisya sa ilayang sa pagpangita sa hustisya no kapag hatag sa hustisya sa mga tawo nga nagapati nga nadulaan sila sa hustisya. Sa liwat, congratulations sa inyong adwa. Thank you, sir. Thank you. Okay, nabatian mga kabayanan si Attorney Anya Pauline Yulo Yusay kag si Attorney Kevin Daniel Ramos ang bag-o naton nga mga lawyers no nga may aras ang exemplary performance sa ginpatigayon nga bar examination. Kag congratulations magali no sa
upod man naton sa media industry si Attorney Martigo. Congratulations sa kay Attorney Martigo. Wala ko yan naka-congratulate si Imo sa Facebook. Kaya di lang ko yung makongratulate sa kanginan. Kabay pa nga kung may kaso ko, hindi mo lang ko pagpatamaan sang sukot. So, Attorney Martigo, basi may kaso ko, hindi ako pagpatami isukot sa mga acceptance fee bala. Upod man natin mga kabiyanan sa media industry, si Attorney Martigo, nga nakapasarman kag nangin isa man ka lawyer sa Subong. 3 minutos o 4 minutos ang nakaligid sa tagnang alas alauna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Magkabalik mga kibanan ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, death, and resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14 at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa aton na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Odto, 12 minutos ang nakaligad sa tagnang ilauna this time. Kung report ni Bumbo Franz Andrew Burgos, ini niya may kantanan sa siling ang federasyon sa mga manunudlo nagpakig-unong man sa kalisod nga nabatyagan karon sa biktima kasi mga nagkalamatay sa isa ka shooting incident nga naglunta dito sa Banwa sang Hinubaan kahapon sang aga, no? So tanaw naton abi ang may interview si Bumbo Franz Andrew Burgos sa kay Mr. Richard Kilangri, no, sa ang kuan siya sa grupo ni sa mga manunudlo, no, nga gilayon man nga nagpalabot sang ila sini nga pagsimpatiya sa sini mga pamilya nga nalisdan. Yari ang report Bumbo Franz Andrew Burgos, please come in. Pukaw kung ni Bombodano isa naman sa pinakadako nga hitabo kahapon ang nagluntad Bombodan sa isa ka eskwelahan, no, especially sa Oibico Bilbao High School Bombodan sa Banwa sang Hinubaan, matapos nga involved dire ang isa ka principal, no, nga kilala kay Warren Escoras
bombudan o kon eskusar bombudan kag ang mga biktima nga mag-asawa no nga ginapatyan nga iyan ning maestra bombudan nga si Almarisa Aroy no nga isa ka manunudlo kag ang iyan ning nga bana bombudan nga si Christopher Aroy matapos bombudan nga ginpangluthang sang nasiling nga suspect nga mong principal sang eskwelahan dito sa Banwa sang Ginabaan. So bombudan may ginpalabot ni no ang grupo sang o konfederasyon sa mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod bombudan kay siyempre isama ni sila bumudan ka ano man mo no pananawan bala sa kabuhi bilang mga educators o mga manunudlo. So para sila bumudan ginakasubo gini sa federasyon sa mga manunudlo ang natabo ni sa ilaman nga mga kapwa manunudlo bumudan no. So mismo sa presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation sa Kaiser Hilangre bumudan actually kilala yan yung principal no. Abyan niya man ni bumudan kay because nga may pilaman bumudan ka mga activities bala in related sa DepEd no nga sila ni Bumbudan na nag-upod. So pro galing bala Bumbudan sa iyan nga pagtan-aw ang amo ni nga butang isa ni kuno sa mga rason ang depresyon no. Kay may mga ginatan-aw ni sila ba siguro ang principal nga si Sir Escusar Bumbudan ano ni nang depressed kay siguro Bumbudan because sa ginaaligar ni nga nakabaton siya sang threat man sa kabuhi nga muni nga gipasakaan siya sang kaso because Bumbudan nga involved siya sa isa ka reklamo nga tuhoy sa sexual harassment no sang isa ni ka maestra nga gikilala nato ni Bumbudan nga amo ni si Ma'am ano ni Bumbudan ni Aroy si Aroy ni Bumbudan no? So nagsiling Almarisa Aroy Bumbudan. So ang siling ni Mr. Hilangre so far Bumbudan hindi kit man siya dapat ani magkaangkon bala sang isa ka butang kaangay sa armas utang. Kaya ang amo ni Bumbudan hindi man ni naton makontrolar mo no especially kung ikaw bi nagakapot sa karma so kung gun handler ano kagid ya Bumbudan nagkabalo kagid sang pwede kag hindi dapat pwede Bumbudan no kay because nga ang amo ni nga mga butang kung ikaw bi ara sa ital-ital o kon masiling nato mala Bumbudan kon may problema ti ang sa pinsaran lang naton hunuson naton ang aton ning mga armas kaangay sang pusil ni no kag mga luthang kita. So bilang isa ka manunudlo kon principal Bumbudan, dapat ma-undergo kiniya no sa mga trainings and ano ni Bumbudan mga ano ni pagtuon bala no especially kung ikaw binagakapot o kung ginagahupot sang delikado nga mga butang kangay sing ng mga armas lutang Bumbudan. Pero nagdugang pagit si Mr. Hilangre no may mga instances ni Bumbudan o kung may mga anggulon nga ginatanaw is one of the reason gid Bumbudan amo ni siguro depression. Kay kung sa tinalikdan lang gid ang iloy sang principal nagtaliwan Bumbudan no. Wala lang kita kabalo siguro Bumbudan base on the process to siya gyapon in moving on kay because ang iya nga iloy nagtaliwan no. Kag iban pagid Bumbudan nga mga kaso o mga circumstansya ang yan nga pangatubang sa iya nga kabuhi. Kangay pagid Bumbudan isa pagid sa mga rason ang pagreklamo sa iya no kay because involved siya sa saling sexual harassment sa isa ka maestra kaangay amo ni ang biktima no si Mrs. Aroy Bumbudan. So nagsiling man mismo si Sir Hilangre paagi sa trainings no kaangay bala Bumbudan gina-check dapat ang mental health sang kadama sa mga manunudlo no. Dapat ang inabing nga mga pag-check up bala Bumbudan not only sa physical but also Bumbudan ang psychological kag mental health dapat tagaan gina sang igtalpangod Bumbudan sang Department of Education. Pero may mga trainings na sila pero Bumbudan hindi siya blasingid nga regular o kon quarterly o kon monthly dra nga mga trainings and seminars paano ma-address ang mental health no muna dapat Bumbudan ang isa sa mga tutukan man sa nasiling ni nga ahensya especially sa bahin sang sektor sang education Bumbudan. Bumbudan may dugan rin nga payag ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation nga si Mr. Richard Hilangre. Teacher sa Bubuan Rock nagapakiguno gid sa very tragic unfortunate unfold nga hitabo nga nagtabo dito sa Bilbao High School no dito sa Inubaan na nag-involve sa principal nga abyan taman ni si Sir Warren Escusar and then ang iyang teacher kag ang bana so gapakigaboy kita sa ini nga hitabo nga dapat nani matabo no so and then kung question na ang teacher dapat magupot sa armas so as I
I understand why man ginabalabagan sang aton kasubuan as long you would undergo sa mga processes no sa licensing, permit to carry, especially kung daw sa banta mo may trip sa mga kabuhi. Pero tiya mo na nagaling kay kung dito ya sa Mindanao, we understand ang teachers dito principal may mga armas kasi may mga gangwar, may kwan dito, may mga rigo no sa mga families. So diri daw sa akon niya pananaw personal kung wala man lang sang dako nga threat sa mga kabuhit hindi dapat nga magugpot sa armas bisan pa legal. Kay ang tendency bumbuan go halimbawa ga drive ka amo na nga laban nga katabo uli kung mag-drive ka ikatya ka bla gulpi kag kuan mag-init ulo mo kung may armas ka mapitik mo. So we do not know kung ano ang nag-undergo sa mind ni Sir Warren. We understand from the reports na pinag-agisay sila dito, most probably nag-undergo na ni siya guro sang kung hindi tama sa depression kay ginawa may natalana na nga kaso nga kung siya ipasabat kag we heard nga may 88 pa nga complaint kag amo nang suspect ya si ang Aroy family nga nag-complain. So di ko may armas kaya kag heated argument. And then, kung nag-undergo ka naman to sa depression, no? Ay, tanan may mga problema man, kag-ara da yung, most probably, at an instance, we will say nga wala mo planuhan, basi makitik mo gulpi. Amo itong natabo, no? So, wait nakabalo, kahit natabo na, amo na kung wala kaya sa armas, patapungulay ka lang yan, no? Hindi pa na yakapatay doon dali. So, kung may armas, kakamapitik mo, hindi mo nang bawi. Kasi mo ito natabo, yan mismo kaulingon, ginpatay niya. So, very tragic, Bumbo Andrew, kaya ginakasubo, ginamon sana isang Alliance of Concerned Teachers, isang Act Teachers Party list sa Bumbo Andrew. Amo ni ganing ginapanawagan ta sa aton nga Department of Education nga although nga may ginkandak no sadto nga mga daw psychological clinic pero daw hindi siya daw sustainable no most probably as we will open our classes full blown before guro kita mag full blown ginapanawagan nato sa aton nga Department of Education that we will conduct daw ko ang idabla daw ka massive kag turo psychological clinic to our principals kag teachers. Kay after 2 years of pandemic, we do not know kung anong na-undergo ng mga trials, mga pinagdadaanan kung sa Tagalog o bungandro sa aton ng mga teachers na principal. Ang teachers na timayo niya kay ako may pinagdadaanan niya, ti makaistorya sa iyang ako teacher. Ang principal, nakala na niya makaupo sa iyang fellow principal unless kung may mga seminar, is very lonely on the top, siya lang iya pamili, kung iya pag-consider siya kulingon daw ka-strong siya to actually di siya strong di pa panugid wise sang pasungawan sa iya nga balasyagon. So sa muli wise sa kabalo gulpi lang nga din nag-breakdown kag ati amo to ang natabo very tragic nga nag-upod din sa kabuhi ng buwan to. So we do not want that to happen. Kung talong muna natin hindi natin imagine na sa sulod sang compound sa eskwelahan na tapos sa sulod sa classroom na daw sa ibang talang ng country nakita nga may mga mass shooting dayati Adriati Qualidya tatlo ka kabuhi ang nautas at principal pa ka teacher na sa aton edad sa Subong daw very kwan na ni daw laka na nila katabo pero dako ka pala nung lumon sa part na kung tanan bumbad ko. Bombodan. Yes, Bombodan, no? So, muto yang sa bahay sa mga manunodlo, no? Kaya siyempre, ano mas lai, ginapalabot man nila Bombodan ng ilang mga simpatiya sa mga pamilyang napilin sang na-involved sa muli nga insidente. Dito Bombodan sa nasilining eskwelahan sa Banwasang Hinubaan, Bombodan. Okay, muna ano muna kinatabo na bisan ano pa ginulsol. Wala na sa may maginulsol diri kay ang suspitsado nga nagimo sang krimen, patay man. Correct, no? Again, pasigid Bombodan niya kabuhi kay siguro na kita nagro bala Bombodan ng pinsarya. Okay, because nga why na siya bala Bombodan sa posibleng lutsan. Kita sini maka
Dito sini makahusga kung sino gining insakto diri kag kay Correct. kung magsiling abi nga may ara man nga gin file sa iya nga kaso, may posibilidad nga tuod man ni, may posibilidad nga di man tuod. Correct. Kay why na si may makapamatuod kay nag-akusar patay. Ang Correct. ginakusar patay man. Correct, Bongbudan, no? Siguro may mga, ano rin siguro Bongbudan, may mga, may ginatingwaan naman siguro Bongbudan nga malapuwasan bala, no? Sa iya, naging ako galingon. Kasi may mga nagalakat bala nga mga butang sa iya nga pinsar. Mga nagabalabag man sa iya nga balatsagon bala Bongbudan. Because nga nakabato siya sa muniming nga mga reklamo, no? Kaya sa padan Bongbudan, dugin call gid ang attention sang ano no, sang 8888 na Bongbudan, no? Kay because nga ang inabing number ti hotline ni nabi para makapalapit kagid mismo sa Office of the President para ma-direct mo kitong imong complaint regarding sa muni nga principal. So ti Bongbudan ang sabay subong niya sang investigation sang inubaan. Well, di masilin naton Bongbudan ma-consider na kan kuno nga case closed kay ang ginreklamo nagtaliwan man, no? So galing Bongbudan masubulin tire ang nagreklamo amuman Bongbudan, no? Na Ang perdi nagtaliwan sila man. diri ang pamilya. Correct. Ang Kini nabiling mag-asawa ni Bongbudan. may kay bata pa rin gud gamay. Amo gid, sakto gid, no? Sa aton Bongbudan nga mga pagtipon lang sa mga information kag sa mga dugal na natong Bongbudan nga pag-research dire kay do di kita sa Bongbudan do may duha pa ni ka mga kabataan nga nabilin. No, mostly mga minors pa ning edad sang mga kabataan nga nabilin Minus sa magidi mag-asawa. kay ining mag-asawa ni pila pa man lang edad 35. Oo, correct, no? Amo gid Bongbudan. Oh. So ti kabudlay gid kay mga kabataan to. Ining principal niya ang iya kabataan do mga professional na ni. Oo. Ano yung Bongbudan? May mga kurso niyan. Oh. Ang kaluluoy yung Bongbudan ang nabilin tong mga kabataan sa mag-asawa. So, samtang nga nagadako ni sila tani, dapat may mga ginikanan kini mag-ubay bla Bongbudan tigilingan ng tani kaya muni ang rahid jagid, no? Dako gining sa labton man sa bahay tani sang principal tigiling Bongbudan ipupase gid ang kabuhi ya. Aha. Pagi man sa paglutang siya nga ako galingon. Bongbudan. Ang ita patas. Correct gid. Amo gid Bongbudan insakto gid nga mga pananawan bla kay because nga siguro why nagid sa bala Bongbudan sang maubra bala, no, nga para makalampuwas sa problema ya. Siguro Bongbudan amo na ni guro ang sabat sang iya ning palipog man pila maguro kagabi ni Bongbudan hindi man katulog ang nasilini nga principal, no? So ti Bongbudan desidido siya guro, no, nga utason niya gid ang kabuhi ya. Kag magdalahig na lang gid sang pila ni ka mga individual Bongbudan. Aha. Bongbudan para sa pangalaga sa Bombohan ni Soto ni Bombo France Centro Burgosa. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo France Andrew Burgos. Ining may kantanan ning report di Bombo Andrew ining pahayag di Mr. Richard Hilangri na ang presidente sa federasyon sa mga manunulog di sa siyudad sa Bacolod. May kantanan sa siling natabo nga daw ay ginapaabot nga insidente dito sa Hinubaan sa isa ka National High School nga sa diin na tatlo gid na nagkalamatay ang suspitsadong isa ka principal nga naglutang sa mag-asawa kag ang siya mismo nga nagutas man siya nga kaugalingon nga kabuhi. 27 minutos na nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan Bumbuhanay sa unto hindi mo gid mapatod ang mental health sang isa ka tawo ilabi na gid sang upod mo man sa trabaho, no? Amo na kung isa nga halalungan ining kung isa maghipos-hipos na lang nga kwa nagali nang napuno na, no, kay basig bla mamatas daw, no? Nagakatabo na permi, no, nga kung mapuno na ganing isa ka tawo nga may nga daw hindi sa kadalas ang pila ka mga pressure kag pila ka mga problema nga pusdak siya. At amo na nagakatabo siya either may suicide siya or ato nagtugas ang problema siya papatasan niya bla patyon niya man andi siya magpanginmatay na maginang dapat nga bantayan halungan, no? So sa ato niya magkuturan kung mahimo pa man lang mapaiway ang ining mga bagay paiway naton. Sige kag para nga hindi na paghinulsulan sa mga magkakalabilin nga pamilya kag kung sino man ang magkakalabilin nga babayaan sa sini mga biktima sang kasubong sini nga insidente. 28 minutos na kaligad sa tagna nga launa.
diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. This time mga kaibigan ko naton report ni Bumbo Dennis Robica. Ining may kantanan sa trabaho karon sa provincial capital hasta lang 3 o'clock, no? Hasta lang alas 3 hapon. Kay mapahuway na mga empleyado sa gobyerno. Kagabuas way na sa nga trabaho pula ng kalendaryo kay Holy okon pansabuas Huwebes Santo kag Biyernes Santo wala sa trabaho. No? Kag Sabado long weekend ang aton nga mga government employees ba kanami lang sila nga life ba long weekend. No kun hindi pa gini mangin maulanon sa buwas hasta sa Biyernes hasta sa Sabado kag Domingo, Mayo pagid kay makakuan gid makahimo gid sa mga aktibidad ang pila naton nga makuturan sa pag-ilang pagpamalandong. Yari ang report, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Para matagaan siyang ligwaan nga mga empleyado naton sa provincial capital nga magka pauli man kay ba naton bumudang mga empleyado ni sa iba pa rin banwa nagka-syudad no mas spend sa ila sa mga Holy Week kung sila tag sa kapamilya no so sila man gaugto isa ka memorandum order number GOV-04-13-042 ang ginpirma kay pagwa ni Governor Nyobo Lacson nga nag-deklara sa suspension sa trabaho sa provincial capital sumugod last 3 siling hapon. But sila bumudan ang aton nga transaksyon kang opisina sa aton provincial capital hasta lang alas 3 siling hapon Bombo Daniel. No? Kay sa sining memorandum order sa kay Governor Lacson at isa din sa konsiderahan man ating pag-kuha nato na pag-celebrar nato niya sang Holy Week Spasmenti sang Huwebes Santo kag Biyernes Santo Bombo Dan apang sa sining memo ni Governor Lacson ang mga vital and essential services like hospital, security, emergency personnel shall be continued on duty as scheduled. Bombo Dan, no? Manang kaundan sa memorandum. Naging pagwaan ni Governor Lacson sa Glamang Ngapon. Sige, nagmasya ugto nga sa hasta lang alas 3, no? Sining hapon ang trabaho sa provincial capital Bombo Dan. Kaya natin sining adlaw. To dara ba ito mga empleyado po daw gamay lang ang bulyong sa mga nagtransaksyon no sa aton sining Kapitolyo sining Miyerkules Santo Bombo dali magrotedo na lang alang man register transaksyon kay titsak tambal mo kinabuas Huwebes Santo, Biyernes Santo, way na opisina pribado kag pampubliko ga mga talatapan at balik naman ni sa normal nga bulaton after sang Holy Week no sa maabot yang Lunes Bombo Daniel. Pamatian ta ang impormasyon ni Governor Eugenio Bong Lacson. By 3 o'clock, our employees can go home. No? You know, because the public are thinking that we're open the whole day, di ba? So, we consider that. What we're also considering also that so that we can prepare for this week, we will allow an early dismissal at 3 o'clock. This is really for the public who have to transact business here in the province. At least bumudan makalungagaw pa sila, no? Kumara gid man hasta pala stress na sining po ng opisina no sa ato sining provincial capital Bombo Daniel. Sa piyakabahan kin check naman karon bumudan no ang probinsya ta especially sa mga damages sa sining maulano ato nga tiyempo des lodging almost mo sa gitik semana no may mga pagbaha na report na may mga evacuees bumudan no. So sa pag-check natin, kinadto iya sa opisina sa ato sa provincial agriculture office of the provincial agriculture kon OPA. So para mudan daw ay paslasing may na tipo niya nga o nagakolate pa sila karon sa ila sining data kon ma-report gikan sa mga LGUs no diri sa probinsya sa Negros Occidental.
sa bumuda niya sa bahin siyang Provincial Veterinary Office naton. May inisyal ng report niya si Dr. Renanti Disina ginapadala sa ato sa gobernador regarding sa mga nagkalamatay nga mga livestock na mga kasapatan la bangod sing pagbaha, tugnaw, grabing ulan, may mga sapat katrasmente, may kanding, may sa kabilog Carbaw. So far result lang niya sa duwa ka mga syudad kag apat ka mga banwa no sa 4th district no sa aton sining probinsya. So sining anom ka LGUs bumudan sa 4th district, may mga sinaton may mga livestock na naglamatay sa 21 ka mga kabaranggayan bumbodan. Sinaton ibandri mga ining free range chicken la, mabisayak manok, may ara man bulang, may ara man kanding, kaya sinukutugin na kayo siya may isa Carbaw pa gini-report nga napatay, no? So initial na bumudan kay consolidate man karon sa aton na PBO ang mga report ika sa aton mga district veterinary officers no, sa probinsya kay sino ka Dr. Dr. Disina nga hindi lang niya sa 4th district, no? Ado mo lang ni una na naka-report ang 4th district Bombo Daniel, like sining San Enrique, Valladolid, Punta Vedra, Puno Pandan, Ciudad Sabago, kay Ciudad Diaz ng Carlota, kay ni mga areas ti mo dati may mga nugbo ini nga mga areas, no? Damo ning una kita kabatsag siyang pagbaha pro siya karote incoming naman base late sining hapon ang other LGUs makapadala naman sa ilang report para ma-consolidate no ang mga amount of damages no, sa mga nagkalamatay ng mga livestock sa bahay sining kag maulanon nga panahon sa provinces ng Ligad nga pilaya ka mga inadlaw. Pamatihan ta si Provincial Veterinary Office Head Dr. Renanti Disina. Well, kahapon nag-submit kami kay Governor Lacson sa partial no livestock report. Tagang report na nakuha namon aray pa sa District 4 sa mga LGUs. Subong ginatinguan namon sa amon disaster focal person na masubmit ang final report. Okay. So mostly nga mga na-damage nga mga livestock sa mga ano na Doc? Mostly ang mga fighting cocks kag mga free range chicken, no? At may Carbaw man nga nalumos. Kay diri sa District 4, floody area na dali especially San Enrique, La Carlota, Lupandan area, no? Bago. Yan, initial report ng hapon, subungin natin naton nga masubmit namon kay Gov ang final report, no? Kay ang sa disaster nga mga team nagagiho dahil na mas kahapon ang amon nga monitoring sa Paravet kag sa LGU namon sa district office hindi masyado makadibot kasi tungod sa baha, no? Pag sang ulan. Eventually, subong medyo nagwa ng simpo, mahatag na to na ang report by today, no, kay Gov. So po initial Doc, hindi lang sa 4th district may mga livestock na damage the whole province get. Yeah, ang natabo validated na siya nga mga report, no? Okay. Actual weight sa sapat, ang number of heads, gina-validate na sa atong mga na-trained nga mga disaster frontline sa barangay kag sa Banua. Pumunta naman ito ang pahayagman sa atos ni Provincial Vet Office Head, no, Dr. Renanti Disina. So, problema ko buwas, subong alas 3 naman lang ang trabaho, buwas, why naman, no? Problema ba yung Monday, no? May mga konsulit kayo, may mga ginapacheck kita kabumudan kita basta may mga infrastructure damage, no? Kaya may kahapon may mga report, may mga landslide, may mga nagkala-crack na mga dalan, no? So mo pa ni karong ginulat pa sa provincial capital ang mga report kay sa aton nga mga district engineer Bombo Daniel kon sabay sa mga infrastructure, no, may mga na-damage man bangod sining pagbaha Bombo Daniel. Sa mga pila naton ka mga update kay gikan sa Kapitolyo Provincial
Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Okay, salamat gid Bombo Dennis Rubica, report gikan sa Provincial Capitol, nagdulong sinyo sa oras sa 39 minutos na kaligad sa tagnang launa. Ginakulabos kita banwasang oras diri sa ito na pagpangalagad. Oy, may reaction ka ginaisa sa mga nagpadala sang message diri sa comment section sa Facebook Live. Itong pagsilingblan naton nga kung may iatag dra batunan nyo, pero kung sinong gusto nyo butunan, walang butuhan nyo. Gari akid siya ang isa niyo, pero banta ko ang ining account name ni hindi ginitutuon mo. Siya nga gapang encourage ta ko no sang vote buying. Paano mo mapamatudan ang vote buying, no? Kung magsiling nga binagatag, makonsider na ina nga isa ka vote buying, kay bisan ang kumilig gani mabudayan magdeterminar kung na isa ka vote buying, no? Ang sa ato immoral kuno ang gina-encourage naton. Ti sino abi nga tawo ang magsiling tabi nga sino nga tawo diri abi makatindog nga masiling nga morally upright gid siya abi nga wala gid sa bisan isa ka wala gid sa isa ka buling abi sa lawas niya. Nga wala gid sa nagbaton abi sang ginatag si Yabe. Nga wala gid sa kaagi binutig. Sa isa pa lang sa imo pa lang nga daan nga do ka questionably sa imo nga Facebook profile ang imo nga profile sa Facebook isa na nakasay sa pagbinutig immoral na. Anyway, why tayo nag-encourage sa vote buying? Pero mangin kwan man ta siguro mangin ipokrito kita nga magsiling nga sa tagsa ka eleksyon wala gid sa may nagapanghatag sa tagsa ka mag-eleksyon. Kaya nagapangatag daw ay man na magsiling nga yatag ko ni ang 500 butuhon mo gid ko ha. Why na sila nagasiling? Kung magsiling ka nga vote buying o kung nagabakal ka sa isa ka bagay, pagbakal mo ginadaho na sa imo ang ginabakal mo. No? Dungan daw kaliwaan bla. Ya mabakal ko tapos idaho na sa imo ginabakal mo, ara bla ang item ginabakal mo. Pagsi nga vote buying, nagabakal ka kag may sigurado gid nga ang imo nga buto makatugid siya kay ginbakal ang imo buto mo. Pero kung nagbaton ka tapos way ka mali nagbuto siya, nagbaton ka man nanghatag siya mo. Yan anong vote buying sa dira? No? Unless nga magpa-influensya ka nga tungod kay gintagaan ka, nagbaton ka, obligado ka nga magbuto sa iya. Pero kung way malang kasang obligasyon, di ka malang obligado nga magbuto, ginhatag na, may kung kawat mo na kay. Kaya bisan hambalon pa nato ng mga tao, mga butante nga hindi gid magpabakal sa buto. Sino lang abi nga tao da nga halin kada eleksyon nga gin tagaan sang bisan gamay lang amount, bisan 500 lang da nga wala magbaton be. Nga inang nagbaton nakabati man nga ginambalan nga hindi gid magbaton sang kwarta. Yet na nagabaton ng Japon. Nagakatabo na. Bisan ano pa na mo ka pagambal yang hindi magbaton kag wala sang vote buying. Nagakatabo na Japon. So ipokrito na kita magsiling yang wala na nagakatabo kay nagakatabo na mo. 41 minuto sa kaligid sa tagnang launa di sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Sodto. Wala na kita sa nagakigong oras di sa ato na pagpangalagad updanay kita buwas. Upod sa gyapon sa inyo anchorman idi si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala gubak, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon Ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na ang nakalipas sa takda launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lang sa imo o kung sa inyo sa sining adlaw sa Miyerkules, no? Subong adlaw mga kabombo ti it's Holy Wednesday, no? Miyerkules Santo kita mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga pagpamalandong sa sining balaan nga semana, Holy Week, especially buwas nga tinagid ka ka siri, no? Sang pagpamalandong buwas nga adlaw, Huwebes Santo kon Monday, Thursday mga kabombo, kag sa Good Friday, kalakip na sa Black Saturday, no? Kon sa diin mga kabombo balik liwat ang paghidait kag pagkinalipay sa maabot nga Domingo, ang Domingo de Pascua, no? Ang Easter Sunday, mga kabombo, bilang kabahin kabahin lang ini sa aton siya pagdumdum, no? Pag-commemorate sang mga kasakit, no? Kag subuman kamatayon, kag tubtob sa pagkabanhaw, kag pagkayab ni Jesus, no, sa kalibutan sa mga aminatay, mga kabombo. Ti iniya natapos na ni tanan, no? It is already finished, mga kabombo, no? So wala sang dapat nga ibalikan kay natapos na ini, human na inigid katama. All we have to do is to accept the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior in life. Kay wala na sang dapat pa yang nga himuon kita. All we have to do is to
have faith, no? Pagtuo lang gid. Pagtuo mga kabombo, no? Sa sining hitabo, sa sining pinaka-subject gid sa natabo, no? Sang ginadumdum sang mga Kristiyanong katawhan sa bugos sa kalibutan. Labi na gid diri man kita sa Pilipinas, being the Christian country, no? Sa bugos nga Pilipinas, mga kabombo, no? Ang Holy Week o kun ang balaan nga semana. Oh, so subong adlaw balaan nga Miyerkules nga kung sa diin mga kabombo kita diri sa Bombo Radyo, no, padayon ang aton siniiya nga pagdulong sa inyo sang aton si kinaandan nga maginahiwat mga kabombo, no. Diri sa Bombo Radyo may yara kita nga mabatian nga mga Bible verses, no, just to remind us, no, sa aton siniiya nga mga dapat iga-embrace, no, panahon ini sang pagpamalandong, no, panahon ini sa aton siniiya nga personal nga relasyon sa aton si mahal nga makaako, no, panahon sang reflection, no, panahon sang pagmuni-muni, no, labi na gid ang aton siniiya nga pag-ulikid sa aton sini nga spiritual life, no. Kung kaisa tama nagikitaya ka ano mo, tama nagikitaya ka sako, no, kag good for those nga ara subong sa ila sini peak, no, sa ila sini iya nga career mga kabombo, no. That is why nga grabe gid ang ila sini nga pagkasako, grabe ang ila sini iya nga kasakuon bangod kay ti nagahimakas man kag nangin mapisan sila, no. Why ginaiya problema, no, kay samtang kita diri sa kalibutan amo na dapat ang aton sinihimuon kay nga agud nga makalampuwas kita, no, sa kapigaduhon, no, makalampuwas kita sa malain nga dulot sang kapigaduhon. Ugaling kay at the end of the day, we should always remember, no, nga umalagi lamang kita diri. As I've been telling you and as I've been sharing you mga kabombo, no, umalagi lamang kita diri. Ang aton siniiya nga ginabaka-bakahan ti ma-enjoy naton. Yes, ma-enjoy naton, especially sa aton sining mga kabataan, no, for the sake of our family and for the sake of our children, kung nga ang grabe ang aton sining pagbaka-baka. And that is good, no. Amo na dapat himuon naton bilang responsible nga mga ginikanan. Pero kabay pa, no. Tanan kita, labi na gid si nanay kasi tatay dira sa mga pulian, no, kamo gid siya manguna sa inyo si mga kabataan. Kag I know, no, kamuya ang ginhatagan sa Dios ang poder. Kung nga ang mga kabataan nyo nangin God-fearing children. Bangod kay gintudloan ninyo nga dapat amuni, no, dapat magtuo ikaw sa mahal nga makaako, no, kay Papa Jesus, dumdumanta sang gagmay pata, no. Pray, let us pray. Papa Jesus, bisan ang gani asa subong ya, kung magpaangga ko tuya sa Dios ya gambal ko Papa Jesus, no, Papa God. Iti mga kabataan kita niya, no, ano man kita katigulang, ano man kita kabata, pero dumdumanta na sa nga gagmay kita mga kabombo, no, dumdumanta si nanay kay si tatay nga amo ni dapat, no, magtuo kita sa Dios, magtuo kita sa amo ni amo to. Hindi mo ni paghimuon kay mangakig si Papa Jesus. Himuon mo ni kay this is good. So do amo na ang papel sa mga ginikanan. Amo nang rason kung nga ang mga kabataan dra, no, nagsugod ang ila siniiya nga spiritual life. Bangod sa gintudlo man sa mga ginikanan. Pero kabay pa sa aton siniiya nga mga ginikanan, no? Bisan ano kamo kasako, dumdumon yo gid ang papel ninyo sa inyong mga kabataan. No, sa ila sini espirituhanon nga aspeto mga kabombo, no. Hindi lang sila ngati dalalagko na sila, kabalo na sila what is good and what is right, no. May pagtuo na sila sa mahal nga makaako. Pero dumdumo naton ngati ara man sa inyo, i-remind sila no, samtang ara pa sa luyo ang mga kabataan, especially this week kay ang bugos nga ang Christendom, no, pamalandong, nagadumdum, no, in commemoration, no, sa passion, death, and resurrection of Jesus Christ. Kag diri kita sa Bombo Radyo, sa nasiling ko na gani, upod kita, kag sa mga kinaandan, may ara kita, sa mga pabati, ginapalantaw,
kay samtang nga fully digitalized na kita, at samtang nga naglakat ang panahon, ti ang aton sini iyang pagserbisyo hindi namang mabatian mo no sa sining poderosong radyo kundi makitaan naman sa pila ka mga palaagyan no digitally mga kabombo sa YouTube channel kag of course sa aton si Facebook live mga kabombo. So kita nga mga ginikanan dapat no sa aton sining panimalay sa sining Semana Santa nga ara kita sa sulod sang balay, especially buwas pula ang kalendaryo kag sa Biyernes no pula man ang kalendaryo mga kabombo. Balik ang kinaandan next week. So samtang ara kita sa sulod sang balay no pangunahan ta ang mga kabataan nato, especially mga minors no ngati mag-meditate no magpangamuyo no reflection, dumdumon kung may mga nahimo kita nga sala sa aton sini kaugalingon, sa aton sini nga isig ka pareho, especially no kay ti tawo man lamang kita kung kaisa okay ka man lang ya no daw wala ka man lang sa bungog pero wala ka kabalo nga you're hurting other people no sa imo sini nga pagka okay no daw damo pa maagi nga maapektuhan nato ng aton sini nga mga isig ka pareho. Pati sige lang kita man lamang kita no part niya sa aton sini nga innate ang pagkatao. Pero amo na gani nga aton dumdumon nga may panahon gidya nga kita ang dapat ano gani magpangamuyo, magpangayo sang patawad sa Dios. Kaya amo na iyang isa sa mga ano naton mga beneficiaryo bilang mga beneficiaries sang Ginoo bilang mga kabataan niya, isa sa aton sini nga ma-benefit kay bata kita sang makagagahom nga Dios, amo ina ang pagbato naton sang iya sini nga pagpatawad, no? Amo nang rason kung nga ang blessed are we. Tuman gi sa aton niya ka bless mga kabomboys because nga may amay kita sa langit nga tuman ka mapinalanggaon nga anytime of the day mga ikutas patawad niya is willing to forgive us, no? Kay bangod man niya nga may alagyan na kita from men to the Father in heaven. Kay sang una ti nabugras mo no sang guba sang aton sini iyang forefathers no si Mama Eva kag si Papa Adan no kumiter sila sa dako-dako nga sala nga nagbugras no sa relasyon sang tawo kag sang Dios nga amay. Pero bangod kay ti palangga kita sang Dios no ginpadala niya ang iya sinibugto nga anak nga si Jesus sa John 3:16 ano gani da no for God so loved the world that he gave his one and only son that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Amo na ang aton sinitaytay no Jesus is the way, Jesus is the truth, and Jesus is life, no? Jesus is the only way, the truth, and the only life, no? Bangod sa iya, may taytay na kita nga nabugras, nagpahilayo sa aton sa mahal nga Dios nga amay, no? Sanggin nagpakasala, no? Si Adan kay si Eva nga aton sini nga mga ginikanan gid, no? But because of God's love, no? Nangintaytay si Jesus ang krus, no? Kaya ti ginlansang siya sa krus, amo na siya ang aton si taytay padulong sa amay. So all we have to do is really to have faith, no? Magtuo lang gid kita ya. Kaya natapos na ang project that is to save us, no? Project saving the people of God. Pinaagi sa kamatayon ni Jesus sa krus, mga kabombo. So ang aton sinihimuon niya magtuo lamang kita sa iya, no? Have faith kag himuon man naton although da sa sininga kalibutan niya wala sang perfecto gabalik gid ang aton sini kinaiya mo si Miss Jazz pagudi-gudi lang pero sa todo lang ang kinaiya ko ang kinaiya ninyo kinaiya ko man na no arab lang makasasala no makasasala kita tanan but mahambal ta nga we were sinners bot silingon past tense, bot silingon, subong ya, we are now sinners but saved. Okay? No, nasalba na kita ya. Bot silingon niya ti
bag-o na kita nga creation is because sang mga promisa sang Dios nga kung sino ang magatuo sa iya, no, sa John 3:16, for those nga magatuo sa iya hindi mawalay kundi makaangkon sang eternal life, no. So amo na dapat ang aton sa himuon mga kabombo, no, magtuo kita. Let us exercise our faith, no, our power as children of God. Kanami kay kada Semana Santa ti gina-remind kita, may panahon kita nga mag-reflect, no, may panahon kita nga magpamalandong. Agod nga ti at the end of the day, ano man lang kita diri sa kalibutan. Ang aton sini nga ginbirabirahan nga manggad. Ang aton sa ginbirabiradahan nga kadalagan kon kuhaon na kita sang Dios, wala na, no? So okay lang na kiti may pamilya man kita nga mabilin for them to enjoy sa aton siniiyagin baka-bakahan. Sa intsakto lang ang mga pamaagi, why not, no? O galing kiti amo na ang imo ulo, imo kulo. Once nga mapatay kita, wala na sang makabulig sa aton, kitaya kung anong aton sinigin himo diri sa kalibutan, no? So we'll be judged accordingly, one by one. Pero hindi kita madulaan sang paglaom. Kay ang mensahe sang karon nga selebrasyon, that is Jesus, the death of Jesus Christ sa cross. Amo ang aton siniya nga paglaom. Let us embrace the cross and the subject nga ara sa cross, no? Matuno naton siya as our Lord and Savior. Kag hindi gigitaya mawalay. Kung ato na kita, especially sa pihak nga kinabuhi, and that is already eternal. No? Forever na iya. So una sa gagmay ta sa mga Bible schools na bala, no? Ano na gani man, may kanta na mo. It's either sa lake of fire ka o kung sa heaven, no? Ate, sige. Gamay lang na nga pahanumdum by God's grace maka ano kita, no? Maka-share kita. Ay kung si Miss Jazz nang ti waay man ko paralehos mo lang kita tanan, no? Nga i-judge sa ulihi. Pero ti ginakaptan na nato ng aton siniiya nga ginhatag sang Dios nga papel, and that is His beloved children. Kaya sini nga mga maobra maestra agin pa agayan gid sang dugo, no? Sa iya sini nga pinalangga nga bugto nga anak ka si Jesus. Bangod kay palangga niya kita, no? That is why by God's grace I am sharing this to you also, no? Sana pa may matabo sa mga matuton nga nagakatabo subong sa atong kabuhi nga napunan sa mga sang mga problema. Ikaw dira, no, to the point ka daw utason mo lang imo si kabuhi. Please don't, hindi gid palangga ka sang Dios. Hindi pinalagpat nga gintuga ka diri sa kalibutan. Mayara ikaw sang ministry. Mayara ikaw sang dapat himuon kay gintuga ikaw diri sa sang Dios sa kalibutan, no? So sa aton si mga pinalangga nga balati sa aton si Suki subong nga adlaw Miyerkules Santo, no? It's a Holy Wednesday. Kasi nasiling ko na gani, no? Reminder lang gid sa aton sa mga kabombo nga ti ang aton siniya nga diri kita sa Bombo Radio Philippines, nagaupod gid kita, no? Sa nasiling ko na, nagaupod kita sa Kristiyanong katawhan, no? Sa sining Semana Santa, no? As we commemorate the passion, death, and resurrection sa aton si Lord and Savior Jesus Christ. Di nasuguran na naton, nabatian na naton ang pila ka mga mensahe, no? Sa aton sining mga lideres sa kasimbahanan, mga kabombo, labi na gid sa Romano Katoliko nga mga leaders, no?
hatag or mabatian din naton makitaan sa Facebook Live ay ila sini nga mga mensahe, Lenten message agud nga mapahanumdum kita, no? Wala labot sina mga kabombo sa nasiling ko na ang aton sini nga Holy Week drama specials pagasugura na buwas nga adlaw, mga kabombo, no? Especially ang aton sini iya nga drama special ginatiguluhan Genesis kag ang Messiah, mga kabombo. Ang Genesis buwas nga adlaw, Huwebes Santo, Abril 14, wala labot nga makitaan, wala labot or mabatian, makitaan pa. Wala labot nga may audio, may video pa, mga kabombo, no? Kapag sundan ina sang drama special naton nga ginatiguluhan Messiah, no, sa Friday naman, no? Biyernes Santo, Abril 15. Mayara kita sa virtual Stations of the Cross, kag ini ang pagkalakipan sa pag-feature sa mga lugar sa atong pungsod sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Ini ang magasugod sa Monday, Thursday o kung buwas man nga adlaw, no? Abril 14, tubtob na sa Biyernes man, Abril 15, no? Biyernes Santo. Kag mayara kita sang virtual nga Visita Iglesia. O sa diin, amon kamo pagadalon sa pito tanan ka mga kasimbahanan, adaw kaangay nga yara lamang kamo sa among nga 7 churches, no? May mga videos, may mga features kita, may mga background kompleto, no? Amon igapabati kag igapakita sa inyo ang virtual Visita Iglesia sa Huwebes Santo buwas nga adlaw, mga kabombo. Kag iga-replay sa Friday, no? Kung may ara kita sang time. Kag wala labot sina may ara pagkikita, mga kabombo, no? Sang sa nasiling na naton ang pagdulong sa inyo sang 7 palabras, mga kabombo, no? This coming Friday, no? Ang 7 palabras sa Biyernes Santo o kung Good Friday, magatay up ang Bombo Radio Bacolod sa San Sebastian Cathedral, no? Nagmabatian ninyo ang 7 last words of Jesus Christ. Madamo pagid, mga kabombo. So amo ining aton sini nga palaagyan, no? Parang mangin mapuslanon ang aton sini nga pagpamalandong sa sining Semana Santa. Of course, gikan diri sa number 1 radio network in the country, of course, ang Bombo Radio Philippines. So sa siring nga hapon, mayara naman kita sa pagabasahon nga kasaysayan. But before that, no, mga kabombo, gina-welcome ko gid ang mga nagapariser na diraho, padala sa ilan sini mga mensahe sa aton sini iyang Facebook Live. Sa nasiling ko na, fully digitalized na ang Bombo Radio Philippines. Kalakip na kita diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, mga kabombo. So si Carl Alfred Sola Hamandre, nagpadala naman sa iya siniyang mensahe, no? Listening with Lola Evelyn Sola as always, dira sa may syudad sang La Carlota. No, sa mga taga syudad sa La Carlota, good afternoon na dira sa inyo. Si Nentorm, may hapon man sa imo Nentorm, kaaga subong man si Jennifer Rogacion, no, naga-congratulate sa aton siniya nga mga bag-o nga mga abogado, no? Sa bar examination results latest, no, mga kabombo. Sa kay Salome Haboneta Tarazona, congratulations get, no, sa mga ila siniya nga mga bag-o nga kadalagan, no, sa kabuhi, no. Si MJ Landeza, ara naman Casilito Dayap, good afternoon gid sa inyo. Si Elijah David, no, good afternoon gid. Kag syempre pa sa aton sini karon dugay-dugay, no, pag tikao naman naton ang aton siniiya nga mga utod nga nagalantaw dira sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ara na ang aton siniiya nga mga suki man, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga suki, no, ang aton sini nga mga mapareser dira o nagamensahe ara naman no. First of all, si Ma'am Juvie Sargent, good afternoon dira sa may New Zealand, no, ang aton sini nga suki gid. Si Ivan Cerveza sa
Bagroy, Bago City. Si Isabel Cantila, good afternoon. Si Abigail Marinas, mayang hapon. Jermar Martizano, no? Si Jermar Martizano, good afternoon. Gmar Martizano rather, no? Dira sa may Kanlaon. Ara da siya lantaw via YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kag si Inar Escopin, good afternoon. Antes kita magpalawod mga kabombo, antes naton pagbabasaw na inyo sa makasaysayan, yari anay ho ang aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tanplamati, para gid sa aton si masuki produkto sang Bombo Music Festival 2020, no? Ang ini nga ambahanon first runner-up sang Bombo Music Festival 2020 edition during that grand performance night aton natawon sa Facebook Live kag sa YouTube channel ang rendition ni Elmar John Bolaño sa sini nga gin-compose nga bahanon I'll Be Right by Your Side together kay Patrick Mark Armada nga isa man sa mga composers, no? Yari aton natawon sa Facebook Live kag pamatian ang ambahanon I'll Be Right by Your Side. So yung inspiration namin for this song is yung moments in life natin na malapit na mawala yung loved ones natin. Kaya we dedicate this song sa lahat ng mga taong naka-experience ng mawala ng kanilang mga minamahal sa buhay at sa mga taong takot mawala ng kanilang minamahal. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's there, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side.
just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. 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 First runner-up sa Bombo Music Festival 2020 Grand Performance Night. No? Katahom, from time to time, subong balaan nga adlaw sang Miyerkules, no? Miyerkules Santo mga kabombo, ti magulo unwind kita, no? Amo na ni ang panahon nga ginapangita naton nga makaulo unwind kita, although sang duging ang grabe nga COVID-19 pandemic, natamaan man kita ya ka tiner sa balay, no? Pususubong ya ti kanami ng ged kay nga mayara kita ya sang ginadumdum, no? Mayara kita sang commemoration kay ti subong nga semana Holy Week mga kabombo, no? Quaresma. Ang aton siniiya nga sa nasiling ko na gani aton dumdumon ang aton siniiya nga spiritual life mga kabombo, no? Ataga naton sang sang importansya kay 100 pwede gid, no? Sino nag-wish nga maglabot pa sa 100? Ang iban daw hindi naman kay daw hindi naman hindi naman manami kung 100 ka, pero kung gaan kaya sa Diyos ya, it's a privilege, no? It's already a blessing, no? Hamakon mo masentenarian ka. Pero kung 90 to 100 daw, ara lang daw alang-alang ka na, no? Ara ka lang daya, pero ang iban gahambal nga Lord, hindi na lang ko na makalabot sa amuna. Pero kung makalabot ka daya, pasalamatan mo na ginaya sa mahal nga makaako kay nga it's already a gift, no? Na naglabot kita dira. Pero kalabanan bangod sa mga balatian, bangod sang COVID-19, ahay mga 50, 40, bangod sa naglain nga balatian subong nga naga-igo, no, sa katawhan sa bugos sa kalibutan, temprano pa, no, nga naga kapugday. Ti 50, 60, 70, 80, 100 sa nasiling ko na hasta man lang kita dira. Pagkatapos we should face death. Wala sang exception, wala sang exempted diri mga kabombo, no? So amo na ang aton sininga dumdumon, no? Ang aton sininga spiritual life, our personal relationship with the Lord. Kay bisan ano oras nakuhaan kita sang Dios ya kon ready na kita ya, why not mga kabombo, no? Although nga ti masakit kay kung kaisa mahambal ka, Lord, gagmay pang mga kabataan ko. Lord, I still love to be with my family. I still love to be with my nanay, tatay, mga kauturan. I still love to be with my husband and my kids. Paliog lang ko, Lord, hindi lang ko anay pag ako adres sa kalibutan ay, no?
Okay, isa ti ang Diyos ya. Nagayuhum-yuhum man lang na iya. He knows what is good for us. No? And He knows kung saan o kita kuhaon diri sa kalibutan. So, wala ta sa may mahimo, wala sa may nagabato diri sa kalibutan. So, amo ni ang perfect time, no? Traditionally, diri sa aton sa Pilipinas, being a Christian country, no? Ang aton sa iyang spiritual life, no? Dumdumon ta, pamangkoton ta ko, galingon ta. Ano ginhimo ko diri sa kalibutan man? Ano ang akong sinirasyon nga ari ako diri sa kalibutan? Kag diin ako makadto pagkatapos nga mapatay ako. It's either sa langit o kung sa impyerno. Dumduman ko na ang ambahanon. Diin ka sa langit o kung sa impyerno, diin ka eternidad, eternidad. So that's gonna be eternity, no? Wala na ginaya katapusan. That is why amo na di siya subong ang aton sini nga kalibutan, aton sini nga life diri sa kalibutan, amo ni siyang talaksan. No, kung diin kita makadto. Amo ni siyang talaksan kung sa langit kita makadto o kung sa impyerno. That is why, no? Bisan ano kita kasako, bisan ano kapag kita ka nagahimakas, okay lang gid na. Pero kada at the end of the day, balad dumdumon ta, Lord, ikaw na bahala sa akon. Itugyan ko ang tanan-tanan sa imo. Kag amo ini nga Semana Santa, mga kabombo, ang para sa aton tanan-tanan, amo ini ang pamaagi man nga let's just slow down a bit, no? Kag tukion nato ng aton si kabuhi. Ano ang ginhimo ko sini nga adlaw sa akon sini isig kapareho? Lord, forgive me. Kay na hurt ko isa ko ka isig kapareho. Lord, salamat gid kay gin rescue mo ako sa dako nga temptasyon subong nga adlaw. Lord, salamat gid kay gin salbar mo ako sa isa ka aksidente, no? Amo nang aton sini nga dumdumon every day sa aton sini iya nga kabuhi diri sa kalibutan, no? Ang Dios gid aton sini iya nga ipadirihiron sa aton si kabuhi kay at least any time of the day kung kuhaon niya na kita mga kabombo, ready kita. Kag ara kita nagapangapyot sa iya sini mga promisa. Kay kung sa aton lang ya, ang aton sini duna nga lawas, no? Madunot ni makasasala niya gyapon mga kabombo, no? It's innate for us, no? Nga mag-committer sang sala. Pero, bangod kaya, mayara kita sang Savior, our Lord and Savior, Jesus Christ, nga ginadumdum, ay sini iya pinakadako, maginhimo, bangod sa iya sini pagpalangga sa katawhan, sa iya sini mga gintuga, mayara kita sang hope, no? And that is, all we have to do is to magtuo. Pagtuo. Amo lang gid na, mga kabombo. And everything will just follow. Tuluan kita sang Dios nga, atagan kita sang Dios sang konsensya. Ay sang una yati, wala pa kita yati, wala man ta konsensya to hurt other people. To commit sins, no? Yati makasasala tiya mo. Amo na iya kay makasasala taya dunana. But because nga gin salba na tayo sang dugo ni Jesus sa krus, that is why may ara na kita tsansa nga magpangabuhi nga matarong. Although sa gihapon diri sa kalibutan, sa gihapon niya ang temptasyon ara, no? Kag maga-give in kita from time to time. But the promises of God, just go back sa tiilan sang Dios, no? Kag makaibalo na kita mag-say no sa temptasyon. Makaibalo na kita, uy, hindi ko ni paghimuon kay ma-hurt ko ang akon siniisig ka pareho. Mga kabombo, no? So, happy Holy Wednesday sa aton tanan-tanan. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari anay mga kabombo, ho, aton inibalang panumbalikan sa makadali. Ang isa ka pinanid sa maragta sa aton sinikalibutan, no? Importante man ini nga adlaw, no? Abril 13, mga kabombo, sa aton sini nga mga dear listeners, no? Ay
amo ini ang matutuon nga kasaysayan man, no? Sa aton siniya nga mga bagong henerasyon, sa aton siniya nga mga may edad na nga daw nalipatan na ang mga maragtas, no? Importante nga pinanid sa maragtas sa aton siniya pungsod Pilipinas kung may dalalagko kag bugos nga kalibutan. Sa aton sini kahapon lamang today in history. Amo ni siyang matutuon nga kahapon lamang man. Mga kabombo, kung isipon ta gani, 52 anyos na ang nakalipas. Sa kaangay nga petsa, subong adlaw, Abril 13, sa tung tuig 1970. Mulo magulang lang ko isa ka tuig sa natabo galit ni ho. April 13 of 1970, mga kabombo, no? Mga 52 anyos na ang nakalipas. Sang may natabo sa kawaan, no? Grabe ni gin ano giniya gin na cover gid iniya sa bugos nga kalibutan, no? Kay ti ang nagapanguna diri ang poderosong pungsod nga Estados Unidos mo kung ano na ang ila sa mga proyekto, kung ano na ang ila sa niyang mga helikoton, ang bugos sa kalibutan niya halos tanan makahibalo, no? Kaangay, no? Sa kaangay nga pet sa subong adlaw. April 13 sa tong 1970, mga 52 years ago, sa may natabo sa kawaan, no? Abi ninyo kung anong natabo sadto nga bangod ng sining paglupok sang oxygen tank, mga kabombo, nangin big news, so, nangin headlines for how many days, no? May natabo sa kawaan kag abo ini ang naglupok kag nagwasaag ang oxygen tank nga yara sa Apollo 13 service module, mga kabombo, no? Abi ninyo ang bangod sinigin kulbaan sadto ang halos tanan nga mga pumuluyong Amerikanhon sa tanan nga bugos na kalibutan nga nagalantaw kag nakahibalo may kang tanan sa sining Apollo 13 nga space flight or space project, mga kabombo, sang NASA, sang Amerikano, no? Tinaglupok ang oxygen tank nga yara sa Apollo 13 service module. Ginkakulbaan sadto sa nabilin diri sa kalibutan, labi na gid sa nagabantay nga mga officers and officials, no? Kag crew, no, sang project Apollo 13, bangod nagbutang ini sa dako nga danger, no? Sa nagupod nga 3 ka mga crew members sa amo nga project Apollo 13, no? Grabe. Ini ang nagdulot gid ang paglupok sang oxygen tank sa Apollo 13 service module nga ginasakyan man sa 3 ka mga astronauts, no? Sa 3 sini ka mga crew, mga kabombo, dugay-dugay aton kilalahon kung sino ining mga crew nga ni 3 ka bilog. Kag indeed nagdulot gid iniya sang dako nga damage, no, major damage sa Apollo Command and Service Module nga ginatawag Odyssey, no? Ang Odyssey ara pa na subong inang capsule nga na, ang inang module nga na, ara pa na subong, no, gina-display na lamang bilang kabahin na sang kahapon lamang. Nga natabo the same day today, April 13 of 1970, no? Ang ini nga hitabo, mga kabombo, no? Ang upod sang among module or sang among Apollo 13 project, no? 3 ka mga miyembro. Sanday James A. Lovell Jr., no? John L. Swigert Jr., kag Fred W. Hayes Jr., no? Nagsugod ang ila sini nga mission sa paupod sa Apollo 13. Di ba lang NASA may ara ginaya project ang Apollo, no? And that is to conquer the moon. Di damo na Apollo 12, Apollo 11, Apollo 10, hasta na sa Apollo 13 ni nga amo ning natabo, Apollo 14, no? That was April 11 of 1970, mga alas 4 ang takta sapon, mga more or less mga 4:13 in the afternoon, no? Gin-launch, no, sang rocket nga Saturn V SA-508
dito sa may Kennedy LC-39A ang ini nga spacecraft, no? Ang Apollo 13. Kag nag-end ini ang mission niya sa tong April 17 of 1970, mga kabombo. So amo ni ang natabo sa amo nga adlaw, no? Sang gamay lang gid, oxygen tank lang gid, mga kabombo. Kaya Apollo 13 amo ini ika 7th crewed mission, no? Ang ikapito nga naglupad sa kawaan nga may yara sang tawo, no? May yara sang crew nga upod, no? Sa Apollo Space Program sang United States of America, no? Kag amo ini ang ikatatlo nga gin project nga maglanding sa moon ukon sa bulan. Kag ang craft sa nasiling na naton, no, ang ining spacecraft na Apollo 13 gin-launch sa tong April 11, 1970 dito sa may Kennedy Space Center, mga kabombo. Kag ang lunar landing sini gin-abort pagkatapos nga natabo ining paglupok sang oxygen tank sa service module. Kay maano tani nimo malanding, no, ikatatlo na ni nga mission nga maglanding sa moon, kay that was 1969, di ba? A year before naglanding na sa moon for the very first time. Ang tawo nakatapak sa bulan. So pagkasunod na tuig, may ara pagid nga ginlunsar para pagid nga magkadto sa bulan, nadimat ang NASA, nadimat ang mga Amerikanhon ug galing gin-abort. Kaysa tunga-tunga samtang nga nagapanglugayawon sa espasyo, ahay ang upo diri nga oxygen tank naglupok, no, sa sulod sa service module kung sa diin, no, nag-fail sang amo nga mission. Pero ang ini nga mga crew, ang tatlo ka bilog, nag-anuman. Gingkulbaan ang tanan kay basi bala nga maglupok ka mapatay to ang tatlo ka mga crew, no? Mga kabombo nga sa Jim Lovell, Jack Swigert, ang command o kung si Fred Hayes, tatlo sila with Ken Mattingly, mga kabombo, no? Ginbuslan, no? Ginbuslan ni Swigert si Ken Mattingly nga amo gid ang original nga mangin upod man kuntani sa amo iya nga project, no? So bangod sang oxygen tank nga naglupok ay wala na dayon ang pagkadto sa bulan sang Apollo 13 spacecraft, mga kabombo. Kay nabutang sa ngalang-alang ang kabuhi sang tatlo ka mga crew. Fortunately, nakabalik nga buhi ang tatlo ka mga crew nga ni, no, sang April 17, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, at least may naibaluan kita parte sa Apollo 13 nga project sa mga Amerikano kay amo ining adlaw, no? That was sa April 13 of 1970, no? Sang naglupok ang ining oxygen tank, mga kabombo, nga nagbutang sa headlines, no? Makita naton sa Facebook Live arada ang pila ka mga nagapangunang mga headlines sang ini nga hitabo, no? So kabahin ini sa maragta sa aton siniiya nga kalibutan ang ini nga hitabo sa kawaan. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, mga kabombo, kagwapo sa ilang tatlo, no? Kag abi ninyo sa nag 50th anniversary ang ining halandumong nahitabo, buhi pa ining tatlo kag ara gina sila. May mga pictures kita dira gani, no? Ang tatlo nga ni sang ginhiwat ang 50th anniversary. That was of course, no, 2 years ago kay ti ikas 52 na subong ka tuig nga pagdumdum sang natabo ining Apollo 13 nga accident, no? Bangod lamang sa paglupok sang oxygen tank. Sa kay Princess Nicole Hyung, niya good afternoon, Miss Jazz. Pakitamiyaw kay Mama sa Barangay Damutan. Happy birthday! Love you, Mama. Bawag yan sininga, love you, Mama. No?
So happy birthday sa imo, no, sa kay mama ni Princess Nicole Hyung, no, happy birthday. Sino ngalan sang mama mo man, no? Si mama mo dira sa may barangay Damutan. Princess, what's the name of your mother nga naga-birthday subong? Always halong kamo dira sa karon nga tiempo. Keep safe always. From Princess Nicole Hyung, no? Watching from Hinubaan. Sige. Sa aton sila iya nga mga tagpalawati si Rizaldi Alunan ara naman upod sa iya sini apo nga si Pensy Girl, no, kag sa iban pagidira nga mga nagapadala sa ila sini iya nga mga mensahe. Si Samuel Araneta. Hello Sir Samuel Araneta. Thank you so much, no. Subong man si Sally Auke de Sousa kay maglola ni masamiya naglalantaw diri sa aton, no. Si Precious Kelly Auke nga mo man ang apo, no, ang apo ni Sally Auke de Sousa upod sa kay Lola Belen, no. So salamat gid. Philippine Standard Time 40 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdom no magabalik kita with your true story pagkatapos gid lamang sining mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Philippine Standard Time, 49 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad si Miss Jazz sa sining adlaw sang balaan nga adlaw sang Miyerkules. Sa aton sini pagdumdum sang kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw sa aton sining Lord and Savior Jesus Christ. By the way, good afternoon lang dira sa isa ka gwapa-gwapa nga Iloy ay ho, si Mommy Eva Jean Amorte, no? Mommy Eva Jean de Jesus Amorte, my dearest cousin, nga nagpa-ambit man diri sa iya sini iyang kasaysayan, no? Sa aton sinibalang kahapon lamang Bombo Radyo parenting. Style bala sang parenting one time nakaano man ni, no, naka-share man diri si Mommy VG, no? Mommy Eva Jean Amorte sa iya siniyang kasaysayan man bilang isa ka Iloy sa duha ka mga gwapo nga mga lalaki. Hambal ko tatlo, ang isaya eldest, no? Ang husband nga si Sir Gresen. Good afternoon lang dira sa inyo. Siling ni Mommy VG, siling niya Miss Jazz, siling nga daw kasako gid, pero wala untat ang pagpamati ko sa imo programa. Kagaging patunog ko gid ang radyo kay kanami sa imo siniya nga topic bala ang intro mo angot sa Lenten season. Ti ang duha ko ka mga boys, although nga ti wala man ko gapabaya, nagapangamuyo man kami aga kagabi, no? Pero plano ko kay ginpanumdum ko do na ano ako na alert ako sa imo mensahe. Nga plano ko nga karon sa gabi ipa-enchende ko sa akon sini nga duha ka mga boys nga ni ang iya sini nga mga nga mga kabataan nga mga lalaki nga ti panumdumo nila kag ipa-enchende kung ano ang the real essence of the so-called Lenten season or Semana Santa o Holy Week. Kay sila nga Miss Justin sakto gina, no? Ara gina sa kamot sa mga ginikanan, ang papel sa mga ginikanan sa pagtudlo kag pagpapakilala sa ila kung sino ang Dios, no, sa aton siniya kabuhi. So kay Mommy Eva Jean de Jesus Amorte with Sir Gresen Amorte, good afternoon. Regards na sa inyo siniya nga gwapohon nga mga two boys, no? Mayang hapon lang dira sa aton siniya nga mga suki man kay nagpadala man ni isang yasin man nga hamili nga kasaysayan bilang isa man ka responsible parent. Ang tuman kaya siling niya, Kazi, abi mo, daw hindi ko kabalo kung anong unahon ko sa akong siniya nga mga responsibilidad sa sulod sang balay, kay iban pagid, pero ti amo na at the end of the day, magmuni-muni kita tuod, no? Let's give time na binigyan sa pagtudlo sa ato mga kabataan, no? Kung ano ang kapuslanan sa ginatawag nga Holy Week. Ano ang pinaka-essence, ano ang pinaka-mensahe sang karon nga obserbasyon. Mami VG, love you, miss you. Ara lang da sa galiho, nagapulo pamati. Yari na ang aton siniyang sulat sa sininga hapon, mga kabombo. Ang aton sininga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Perlin. Ining si Perlin is 35 years old, no? Si Perlin, 35 years old, sang Sipalay City, Negros Occidental, no? Isa ini ka Sipalay noon, ining si Perlin, no? Mga kabombo, sa aton siniya nga mga nagapariser dila ho, padala sa ila sa mga mensahe sa aton sininga YouTube channel, kag subuman sa aton sininga Facebook Live. Upod man sa kay Jose Michael Hayibo Gillian, mayang hapon sa imo Jose Michael. And of course, no, sa kay sa aton siniya isa pagid nga nagpadala diri sa iya sininga mensahe, no, si Hasmin Balboa Kabiloke. Yamang hapon, Miss Jazz, ari naman kami gatan-aw live sa Facebook page. Ari kami diri sa may barangay Napoles, Bago City. Kaupod sa akon nga mga bata, no, MJ, good afternoon, si Jello, sa kapid Jill kag Marie, kag sa akon sini nga gwapo nga hinablo sa si Fritz Lawrence Balbawa. Thank you, Miss Jazz. Keep safe
always. So, salamat gid no sa mga nagapadala sa ila siniya nga mga mensahe. Ang kasaysayan sang aton sini nga letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Perlin. Ining si Perlin, 35 years old, sa Sipala City, Negros Occidental. Kaya sini kasaysayan iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Miss Jazz, una sa tanan, gusto ko nga ipaambit ang ininga dinalan sa Holy Bible. Kapasalamat ako kay nagdako man ako sa pamilya. Ngati may kahadlok sa Dios, gintudloan kami kung anong dapat himuon bilang mga Kristiyano. Di isang una, Miss Jazz, ako, pasaway man ko mo. Pero ang akong sini nga pagpasaway, may ara man sang limitasyon. Bangod kay ti, naunahan na kami tudlo sa akong si maginikanan sa kay mama kag papa kung ano ang dapat himuon bilang isa ka Kristiyano. Amo na gani, Miss Jazz, sining karon lang sa akong sinikabuhi, single, 35 years old na, wala pa sang pamilya, may nabasahan ako lately. Ang gusto ko nga ipaambit antes paman sa akong sininga kasaysayan. Isa ka dinalan sa balaan kasulatan sa Dios sa Book of Psalms, sa 65 nga chapter, ina 65 verses 2 to 5. Kay balaan mo, Miss Jazz, may ara ako sa ginapangayo sa Ginoo. Naghambal diri sa Psalm 65 verses 2 to 5. Siling niya, You who answer prayer, to you all people will come. You answer us with awesome and righteous deeds. God, our Savior, the hope of all the ends of the earth and of the farthest seas. Miss Jazz, mo ini ang gusto ko nga ipaambit. May kantanan sa sininga dinalan. You faithfully answer our prayers with awesome deeds. O God, our Savior, you are the hope of everyone on earth. Psalm 65, 5. You answer us with awesome deeds of righteousness. O God, our Savior, the hope of all the ends of the earth and of the farthest seas. Miss Jazz, sang time nga ara ako sa balay, although nga ti ang akong sini nga pagdinungol, ara lang ang dinungol ay bala, Miss Jazz, nga gadinungol ka kay ti magpauli ka, papaulion ka na sa balay kay gusto mo yayang maghampang, preparahan ka na ni nanay mo, ginatayaan ka na ni nanay mo sang bilugon na pagkatapos hindi ka pa magpuli, kaya gusto mo pa maghampang. Amo man na yan, Miss Jazz, ang akong sininga pagkadungol sadto. Kag masamiya, Miss Jazz, ang akong sininga bayo, mag-eskwela ko sa elementary, halin sa balay, puti-puti pa na. Pero mag-abot ko na sa balay, damo na sang mancha, Miss Jazz, kagyamuhing, kay kapala hampang gidya sa akon. Sa unang Chinese garter na ho, kung kaisa nagahapit pa ko na sa balay sang classmates ko, kay dra kami ang mga Chinese garter. Bisan nga mapuli na kami na tani. Wala kami ang diretso, Miss Jazz, pauli, kay mahampang pa kami na sang Chinese garter. Tiyan mo na, Miss Jazz, ko nga ang mahambal ko nga dungol sa akon. Pero sa mga patakaran sang akon si maginikanan, ilabinagin sa gintudlo nila sa akon, pati sa isa ka pagka-Kristiyano, parte sa Ginoo, ti ara niya, Miss Jazz, nakatanom sa akon siniya panghuna-huna, sa akon sinitagi pusoon. Amo man ang rason, Miss Jazz, ko nga ang hasta subong sa edad nga 35 anyos, wala pa ako nakapamana. Hindi man sa pagpabughal, Miss Jazz, madamo ako sang manog pangaluyag. Kay hindi man kuya laway, suno sa akon sin nga mama, para sa iya ko no ako ang pinakagwapa, kay ti sa apat kami ka maglulutod, isa man lang ko, Miss Jazz, ka bata niya nga babayi, tatlo tanan ng mga utod ko nga lalaki. Di syempre ako yung pinakagwapa, Miss Jazz, no? With matching
smileys pa na dahiyaw. Medyo pagkadungol ni si Perlin ay, syempre, sino pa ang gwapa da sa inyo nga mag-ululutod, ikaw mo lang babayi mo, no? Pero mes dya, sa prangka nga sugilanon, madamo ako sang Manug Pangaluyag. Ang akon si Manug Pangaluyag, mes dya, hasta subong may ara pagidya sa damo-damo sa Manug Pangaluyag ko, ang iba nag-abroad na, pero ang iba niya mes just nagbalik gid. Kag sa naibaluan nila nga single pa ako, tubtub karon, padayon sila nga pangaluyag. Sa tatlo ni nga nagbalik mes just kag suod gid nakon nga mga abyan sang una, kag nagpangaluyag sang ulihi nga wala ko man ginsabat kay ang ginapangayo ko gid sa Dios ya, ang gusto niya. Kaya hindi ko gusto bala Miss Jazz na kung magmigo ako, hindi ko malang mapamana sa ulihi. Hindi ko na gusto ko ya kung magmigo ko, amo na yung akon sining mapamana. Di subot silingon Miss Jazz sa edad ko nga 35 anyos, wala pagig ko ya kaagi, migo. Pero may mga Manug Pangaluyag. Sa karon Miss Jazz, amo ining akon sinigamay nga problema man lang, no? May ginapilian ako nga 3 ka mga lalaki nga nagapangaluyag sa akon. Ang fear ko bala Miss Jazz, nga basi bala magsala ako sa akon siniiya nga choice. Labinagid kung sino akon si pamanahon kay ti sobra na ko gani Miss Jazz. Lapaw na ko sa edad nga ideal age sa isa ka babae nga settle down. Ti amo na ang karon ang akon siniiya nga problema. Personally akon sini nga personal dilemma kung sino sa 3 kay nanamian ko ni Miss Jazz ang 3 nga nimo. Although, at isa 3 may ranking naman na sila. Sino ang una, sino ay kaduha, sino abi ang nagapangatlo. Kay syempre Miss Jazz, sa ila sini nga pagpangaluyag daw na ano man lang mo, na udlot man lang sang ila sini nga pagpangaluyag sa akon sang time nga nagka-COVID. Pero nakilala ko na sila way back before, kay ti amo na nga sa una nangaluyag sila sa akon, wala ko sila ginsapak, sining karon lang nagbalik sila. 3 ini sila kabilong Miss Jazz, po sa tuntun lang 8 ini sila nga madumduman ko nga nagauro-arigay sa akon, labi na gid sang college ako. Puti sa subong Miss Jazz, amo ni sila nga 3. O galing kay sa ranking ko sa first, second, and third, may ara ako sang medyo daw sagabal, no? Para sa akon sila ang ara sa una gid nga nanamian ko sa 3 ko ka mga Manug Pangaluyag. Kay nga Miss Jazz, ang ining una ko nga gimbutang sa rank abi ginapilian ko, kay ara naman tanan sa iya ang gusto ko sa lalaki Miss Jazz. Rason gani nga rank 1 ini siya sa 3 nga nagapangaluyag sa akon. Pero ang sagabal ng diri Miss Jazz kay lain kami pagtuluuhan. Ti siling ko kay mama kay papa. Ano ang akon sing nga buhaton? Ang akon sining maginikanan Miss Jazz, hindi man sila ya judgmental. Ya kay wala man na iya sa relihiyon, ara man na iya sa tawo, ang iya sining nga pagtuo, ang relihiyon niya pamaagi man lamang. Pero Miss Jazz, gusto ko ya sa akon si pamanahon, isa kami ka relihiyon, kay gusto ko ya ikasal kami sa amon gidya nga simbahan. Amo nang akon siniya nga gusto gid nga matabo. Sa edad nga 35 anyos, wala pa ko ya sang nangin serious nga boyfriend. Mga Manug Pangaluyag lang sadto. Susubong, amo ni Miss Jazz, sa edad ko nga 35, gusto ko naman. Ang akon mga ginikanan, ara na, may go signal na. Kaya ako man lang sa nasiling ko na sa 4 ka mag-ululutod. Ako man lang ang babae, 3 tanan mga lalaki. Ti okay naman ako, may signal na ako sa akong mga ginikanan nga pwede na ako ya makapamana. Pero amo ni Miss Jazz, antes ako mag-desisyon, at least makapulo pa utwas ako sa imo palatuntunan kahapon lamang. Ang ginapatihan ko nga verse sa Bible, amo na siya Miss Jazz ang life verse ko, especially sa akon sila nga turning point, sa akon sila kabuhi, whom to choose, bilang akon sila iya nga pamanahon sa ulihi, mga partners sa ulihi. Kabay pa Miss Jazz, matagan mo man ako sang
advice kag kun ano man mahambal mo sa akon sini karon nga ginpadala nga kasaysayan sa imo palatuntunan. Ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Perlene, 35 years old, o kung si Perla, no, hayo niya si Perlene, 35 years old, son si Palay City, Negros Occidental. Well, sa imo Perlene, no, grabe, no, may ambahanon man na gani nga tatlo man mo, dumduman mo si Marco Season, no? Si Marco Season, may ambahanon man na siya nga si Aida o si Lorna o si Fe. Kawawang puso ko, dugo. Lain man na iya kay Marco Season, no? Nagasalangisag na sa katatlo, iya siniya nga ginapilian ang girlfriend niya. Pero sa imo, in fairness sa imo, ahay, ka-good girl gijagali sa imo, Perlene, no? Although nga ti, kung sa ano pa, ano ka lang ya daw ka, naughty ka lang ya sa una, nga suno pa sa imo, dungol ka lang ya sa imo, siniya nga, sadto nga pagka dungol, kay gusto mo ya maghampang lang sa masami, ginasugat ka ni mama mo sang bilugon, no? Para lang gid nga magpauli, hindi magpauli kay mahampang pa ma Chinese garter. Pero all in all, you are a good girl, no? Perlene, kag kanami man bala kay ti para ikaw sang verse nga gin share mo diri sa sining story nimo, ti amo ni ang imo subo nga dilemma, no? Whom or who will be sinugid sa ila sining nga tatlo. Well, sa imo Perlene, ako yung nagapati ang ginapangamuyuan mo ni, no? Dra ka lang ya depend sa kung ano ang gusto sang Ginoo sa imo, kung sinugid man sa tatlo. Kay I'm sure, no, being a good Christian, no, nagdako ka sa isa ka Kristiyano nga pamilya, nga sunod pa sa imo, no, gipadako ka mo nga malapit sa inyo ang mga mabalaan nga kasulatan sa Dios, ginapabasa ka mo. In fact, no, may ginano ka diri nga gin-share ka diri nga Bible verse. So para sa ako niya, siguro ang imo si pagpangamuyo dala na da sang wisdom. So wala problema, no? Just be still. Kung ano ang gusto sa Dios sa imo, siya na iya bahala sa imo mag-whisper in a very special way kung sinugid sa tatlo ang imo siniya nga pagapilion. May number 1 ka sa tatlo, may rank 1, rank 2, rank 3. Ang rank 1, sunod pa sa imo, almost sa gusto mo nga sa lalaki, ara. Pero amo lang ni ang problema. You have a different religion, no? So para sa ako, tsakto ng hambas ang iloy mo kag amay, no? Hindi sila judgmental sa pagsilinga. Hindi na ya sa relihiyon, kundi ara na sa tao, kag sa iya sa personal relasyon, sa aton si mahal nga makaako. Insakto gina Perlene, no? Ang religion niya pwede na iya istoryahan, no? Maka-relate kita dira. Ang religion pwede na may istoryahan kung magpakasal ka mo, kay gusto mo gid makasal ka mo sa inyo sininga simbahan, no? Pwede niyo na maistoryahan sa imo siniya nga kung sinugid man ang pilion mo. You just meet halfway, no? Kung ano ang inyo siniya nga mangin venue gid kun diin ka kaslo, no? Kay ti inaya daw ano malang na pang kung sa ano pa for official malang na mo ang inyo siniya pagpakasal. Pero importante daya kon paano ka mo mag-grow together, no, bilang mga sumulunod sang Dios. Amo na importante sa tanan yang inyo sini nga personal relationship with the Lord, nga kon mag-upod ka mo bisan lain-lain ka mo ya sang relihiyon, nagaisa ka mo, kay isa man lang ang Diyos nga ginatuuhan ninyo, no? Isa man lang ang Diyos nga ginatuuhan ta. So, ara na sa inyo nga duha, no, kung paano, kay ti, ano na siya mo, reality na siya nga may nag-aasawahay, nga may nagkalinlain nga relihiyon, no? Maka-relate kita dira. Pero sa nasiling na naton, it won't be a problem sa inyo sini nga duha kung nag-iintsendihanay kamo kag ang inyo siniya nga pagpati sa Dios, no, madalom kay di lain-lain tuod ang inyo sa religion, pero may isa man lang kamo ka Dios nga ginatuuhan, so pwede nyo na iya maistoryahan sang matawhay, no? Perlene,
you are on the right track, no? Just keep on praying more. Kung ano gid man ang gusto sa Diyos, wisdom, whom to choose, no? Kung sino ang pilion mo, who nga sa tatlo, no? Sino sa tatlo, no? Perlin, ka ikaw na kay baluman ko ngati ginabusi mo na sila na, no? Meticulous. Kayo just so meticulous, no? Sa ila sini nga background, I'm sure may ara na, no? Ang tatlo nga na. So ara na pangamuyuin ang kung sino ang gusto mo gid. Ang importante da you are asking God's wisdom, God's blessing kung sino kay He will be the one to whisper, no? Kung sino gid man, no? I-whisper niya lang kanaya in a very special way. Not literally, ha? Kahit wala naman di ang Diyos sa aton, kundi in a very special way, since you have a very close relationship with the Lord, tuluan niya kasi na, no? Kung sino gid man imo siniiya nga pilion sa tatlo mo ka mga manog pangaluyag, no? Perlin, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. No, kung kamo mayara man sa kasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipadala, no? I-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Amo na lang ni Perlin ang akon sini iga-share sa imo, no? Sa aton si mga pinalangga matag palamati before I say bye-bye. Ang imo sini nga gin share diri nga dinalan sa balaan kasulatan sa Dios, no? Amo ni ang gin intro mo gid sa imo sini nga sulat. So amo na lang ni akon iga-share sa imo, no? Sa aton si mga tagpalamati. Psalm 65:5 dira nagasiling, you faithfully, O Lord, you faithfully answer our prayers with awesome deeds. O God, our Savior, you are the hope of everyone on earth. Dili nagapakita nga ang aton sini nga Dios nga ginapatihan, nung aton sini nga gina-commemorate, iya sini nga Passion, Death, and Resurrection sa aton sini nga Holy Week, sini nga semana, no? He is an answering God, no? Nagapamati na siya kung hindi man lang niya labag sa iya sini nga perfect will ang ginapangayo naton, hindi na siya KJ nga i-answer niya na positively ang imo sini iya nga ginapangayo. Just like sa imo Perlin, no? Sa imo sini iyang mapag-settle down na, no? So, salamat gid. Psalm 65:5, no? You faithfully answer our prayers with awesome deeds. O God, our Savior, you are the hope of everyone on earth. Wala na sang iban pa. Hindi ang manggad, hindi ang poder, hindi sa kung sino man, kundi ang Dios lang gid ang aton sini nga source of hope, no? Source of strength, source of our life eternal. It's bye-bye time na. Ini sa gyapon ninyo alagan sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio